Ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes. Marso 24, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, isa na pong sundalo ang patay, 4 namang uniformed personnel sugatan sa sagupan ng New People's Army at Militara sa Masbate ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Samantala, tuloy ang pagsugpo sa puwersa ng New People's Army, ipinangako ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines matapos ang sunod-sunod na pag-atake nito sa lalawigan pa rin ng Masbate. Ang Philippine Army naman dinagdagan pa ang deployment sa Masbate kaugnay ng magkakasunod na pag-atake ng New People's Army. Itong hot pursuit operation na nagpapatuloy. Mahigit 100 estudyante sa Laguna isinugod sa ospital habang nagasagawa ng fire drill. Ang Malacanang naman nilinaw na sa susunod na buwan pa magiging epektibo itong resignation ni Sugar Regulatory Administration Chief David John Tadeus. Sinkhole sa Calayan Island sa Cagayan, sanhi ng natutunaw na limestone ayon yan sa Mines and Geosciences Bureau. Sa atin pong international news, ang North Korea muling nagsagawa ng panibagong underwater attack system test. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng Armed Forces of the Philippines o AFP na isang sundalo ang nasawi habang 4 naman na mga uniformed personnel ang sugatan sa naging sagupaan ng mga militar at persa ng New People's Army sa lalawigan ng Masbate. Sa isang pahayag ay kinumpirma ni Corporal Antonio Pareño Jr. na isang sundalo ang napatay habang 2 sundalo at 2 pulis naman ang sugatan doon sa barangay Villahermosa sa Kawayan at barangay Locsoon habang binomba naman ng mga pinaniniwalaang ding miyembro ng New People's Army itong barangay Gaid sa Dimasalang. Kung maalala, una ng kinondena ng Department of National Defense ang magkakasunod na pag-atake na ito ng naturang komunistang teroristang grupo sa lalawigan ng Masbate kasabay ng pagbibigay din ng diin sa pangako nitong tuluyang pagsugpo sa natitirang persa ng New People's Army. Ipinangako naman ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na tuluyan na nitong susugpuin ang mga natitira pang puwersa ng komunistang grupong New People's Army. Tiniyak ito ng isang kagawaran o ng nasabing kagawaran sa isang pahayag kasabay ng mariing pagkondena sa magkakasunod na pag-atake ng nasabing komunistang grupo sa ilang bahagi ng lalawigan ng Masbate kung saan gumagamit pa ang mga ito ng mga improvised explosive devices malapit sa mga paaralan at pampublikong lugar na naglalagay sa peligro sa buhay ng maraming mga individual doon, kabilang na ang mga uniform personnel at inosenteng mga sibilyan. Ayon sa Department of National Defense, ang mga karahasang ito ay nagpapakita lamang ng pagiging desperado ng naturang komunistang grupong na ipinapakita ang kanilang puwersa sa kabilangan ng kanilang patuloy na paghina. Dahil dito ay binigyan diin ng nasabing kagawaran kasama ang Armed Forces of the Philippines ang kanilang patuloy
patuloy na pagtupad sa kanilang mandato na tiyaking maprotektahan ang ating mga kababayan laban sa ganitong uri ng mga karahasan anuman ang mangyari. Kung maalala, kabilang ang Barangay Kawayan, Barangay Locsoon, Placer at Barangay Gaid di Masalang sa mga una nang napaulat na inatake ng mga miyembro ng New People's Army kung saan nakasagupaan nila ang ilang tropa ng militar. Kaugnay pa rin yan ang Philippine Army naman dinagdagan itong deployment sa Masbate kaugnay ng magkakasunod na pag-atake ng New People's Army habang itong hot pursuit operation nagpapatuloy pa rin at may update ang Bombo Radio Legazpi. Dinagdagan pa ng Philippine Army ang kanilang deployment sa lalawigan ng Masbate sa harap ng magkakasunod na pag-atake ng New People's Army o NPA. Ngayong linggo nang umabot na sa 3 ang naitalang mga engkwentro sa lalawigan kung saan isang sundalo na ang namatay habang 2 pulis at 2 rin na sundalo ang nasugatan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Major Frank Roldan, ang Division Public Affairs Office Chief ng 9th Infantry Division ng Philippine Army, maliban sa dagdag ng mga sundalong nagpapatrolya sa lugar, nagpapatuloy pa rin ang kanilang hot pursuit operation laban sa mga nakatakas na NPA. Inaasahan ng ang pagdami ng mga pag-atake ng komunistang teroristang grupo, lalo pa at papalapit na ang anibersaryo nito sa darating na Marso 29. Subalit tiniyak naman ni Roldan na nakahanda ang Philippine Army katulong ang Philippine National Police upang pangalagaan ang katahimikan sa lugar. Binigyan din rin ng opisyal na nagpupumilit na lamang na manggulo ang NPA na kulang na ang mga miyembro dahil karamihan sa mga ito ay sumuko at nagbagong buhay na. Mas pinaintindi natin yung deployment at dito naman sa lugar na Masbate, tuloy-tuloy yung ating pursuit operation para tugisin at nagutin yung mga perpetrators. Ang bagay na rin payag ni Major Frank Roldan, ang Division Public Affairs Office Chief ng 9th Infantry Division ng Philippine Army. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala sa ibang mga balita, magtatayo ang Metropolitan Manila Development Authority at iba pang mga kinaukulang ahensya ng Multi-Agency Command Center sa Metro Base ng ahensya upang matiyak ang mapayapa at makabuluhang pagdiriwang ng Kwaresma ngayong taon. Ang Multi-Agency Command Center na binubuo ng mga kinatawan mula sa Metropolitan Manila Development Authority, Department of Transportation, Department of Public Works and Highways, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Interagency Council for Traffic, Land Transportation Office, Philippine National Police at local government units ay magmomonitor sa aktual na katayuan ng mga pangunahing hub ng transportasyon, partikular na ang mga terminal ng bus simula Lunes Santo hanggang Abril 6 na Huwebes Santo, kung kailan inaasahan ang pagdagsa ng mga pasaherong magbabiyahe sa labas ng Metro Manila. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Don Artes, magbibigay daan ang naturang command center sa mas mabilis na at mas koordinadong traffic management response habang sinusubaybayan ng Interagency Task Force ang katayuan ng mga pangunahing transport hub at pangunahing kalsada sa pamamagitan ng closed circuit television camera o CCTVs. Nakatakda ring magsagawa ng Interagency Terminal inspection ang ilang nasabing kagawaran ilang araw bago ang Semana Santa. Kaugnay niyan, bukod naman dyan ang mga ambulansya at mga tow truck ay ilalagay sa mga pangunahing lugar sa Metropolis. Naghahanda na rin ang Metropolitan Manila Development Authority at ang mga local government units sa namang posibleng mangyari sakaling may ma-stranded na mga pasahero. Inanunsyo rin ni Artes ang suspensyon ng Unified Vehicle Volume Reduction Program o ang number coding scheme sa National Capital Region. Mula yan po Abril 6 o Monday, Thursday hanggang Abril 10. Araw po yan ang Lunes na idineklarang holiday.
Isa sa aktibo ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang Oplan Metro Alalay Semana Santa 2023 mula Miyerkules Santo hanggang Abril 10 at magde-deploy ng kabuang 2,104 na tauhan sa mga pangunahing lansangan, mga pangunahing transport hub at mga pangunahing lugar sa kalakang lungsod upang matiyag itong ligtas at maayos na daloy ng trapiko ngayong Lenten season. Walang day off, no absent policy ang ipatutupad sa Abril 5, 6 at 10 kung kailan inaasahang masikip ang trapiko dahil sa Holy Week. Exodus habang namang skeletal deployment ang ipatutupad sa Abril 7, 8 at 9 at dapat tumutok sa karaniwang bisita iglesia sites kasama na itong Panata Route, itong ruta na papunta po sa Antipolo at mga grotto. Tututukan din ang mga operasyon sa mga entry at exit point papunta at mula sa Metro Manila tulad na lamang ng North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, Coastal Road, MacArthur Highway, Marcos Highway, Mindanao Avenue at A. Bonifacio. Gayun din, magtatalaga rin ang ahensya ng mga traffic enforcers sa mga simbahang madalas puntahan tulad ng Redemptorist Church sa Parañaque, Santo Domingo sa Quezon City, San Agustin sa Intramuros at Quiapo sa Manila at marami pang iba. Maglalagay din ng mga help desk sa mga piling lugar sa Quezon City, Caloocan, Manila, Pasay City kung saan matatagpuan ang mga terminal ng bus at iba pang pangunahing transportation hub. I-update muna tayo dito sa mahigit 100 estudyante doon sa Laguna na isinugod sa ospital habang nagsasagawa raw ng fire drill. At may report si Bombo Kelly Cordero. Aabot sa mahigit 100 mga mag-aaral ang isinugod sa ospital sa gitna ng isinasagawang surprise fire drill sa kanilang eskwelahan sa Cabuyao City, Laguna. Ayon kay Cabuyao City Disaster Risk Reduction Management Office Head Sabi Bobby Abinal Jr., batay sa initial findings, nasa kabuuang 104 ang isinugod sa ospital. Samantala, ayon naman sa ulat ng Cabuyao Police ay umabot ito ng 120 na mga estudyante mula sa Gulod National High School. Ang kinakailangang dalhin sa ospital matapos himatayin at mahilo ang mga ito sa kasagsagan ng fire drill nang dahil sa gutom at dehydration. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang head ng Cabuyao District Risk Reduction Management Office na si Sabi Bobby Abinal Jr. Nagkaroon po ng fire drill na pinangunahan po ng punong guro at mga teachers. 3,000 estudyante o humigit kumulang 3,000 estudyante ay pinapasok sa classroom. At doon ay sila nagsiksikan. Pagkatapos ho ng lumigit kumulang sa 3 oras ay pinalabas sila sa open field. At doon naman ho ay nabilad sila ng 30 minutes sa gitna ng init ng araw. Pagkatapos nila mabilad ng 30 minutes ay doon na, nung pinabalik sila sa room, may ilang nahihilo na mga bata. At mayroon din namang inabot na doon ng pagkahilo at talagang nawala ng malay. Yung iba ho ay nagsisisure. Anya pa, ang aktibidad na ito ay bilang pagsunod sa Department of Education Order No. 53 Series of 2022 o ang mandatory unannounced earthquake and fire drill sa mga paaralan. Ngunit nilinaw niya na hindi nakipag-ugnayan ng nasabing paaralan sa City Government, City Disaster Risk Reduction Management Office at Bureau of Fire Protection bago nito isagawa ang naturang aktibidad. Sa ulat, bandang alas 12:30 ng tanghali, sinimulang tipunin ang nasa 3,000 mga estudyante ng sabing eskwelahan at naghintay ang mga estudyante ng humigit kumulang 3 oras at nagsiksikan sa isang silid. At base nga sa report ay hindi nakakainom ng tubig ang mga bata at ang iba ay nagugutom na. Pagkatapos naman ng ilang oras ay saka palang pinalabas sa open field at doon naman nabilad ang mga estudyante ng 30 minutes. Dagdag pa ni Abinal ay yung iba raw na humihingi ng tubig ay hindi raw napagbigyan sapagkat ang mga scout daw ang nagmamanage nito. Pagkatapos nilang mabilad sa araw ng 30 minutes at pabalikin sa classroom ay doon na nga raw nakaramdam ng hilo ang mga bata at nawala ng malay. Sa ngayon ay sinusubukan pang kunin ng Department of Education ang paliwanag ng prinsipal ng naturang eskwelahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kinumpirma ni Sugar Regulatory Administration Board member Pablo Luis Azcona na nagbitiw na sa kanyang tungkulin bilang chief ng nasabing kagawaran si David Tadeas Alba. Sa gitna ito ng kontrobersiya na sa pag-aangkat ng 400,000 metric tons ng asukal sa bansa. Ayon kay Azcona, batay sa kanilang mga napagpulungan sa kanilang regular board meeting, ay nagsumita na si Alba ng kanyang resignation nang dahil sa kanyang suliraning pangkalusugan. Aniya, sa ngayon ay hindi pa sila personal nakakapag-usap, ngunit sa pagkakaalam niya raw ay naaktuhan na ang pagbibitiw na ito, ngunit hindi pa niya natitiyak kung ito ay naaksyonan na dahil hindi pa raw nila alam kung ito ba ay tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, bukod dito, sinabi rin ng opisyal na ipinasa na ang isang board resolution na nagpapahintulot sa 3 deputy administrators na mag-assume sa iba't ibang duties at functions ng isang administrator. Kaugnay niyan ang Malacanang, may paglilino naman kaugnay dito sa effectivity ng resignation po ng naturang Sugar Regulatory Administration Chief. Itong si David John Tadeus at pa-report si Bombo Annalise Soberano. Nilinaw ngayon ng Palasyo ng Malacanang na sa susunod na buwan pa magiging epektibo ang resignation ni Sugar Regulatory Administration Chief David John Tadeus Alba. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, bagamat tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbibitiw sa pwesto ni Alba, ay sa April 15 pa ito magiging effective para makahanap ang Pangulo ng bagong ipapalit dito. Nagtungo na anya si Alba sa tanggapan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong Miyerkules para ipagbigay alam dito ang kanyang desisyon na mag-resign. Sinasabing pinayuhan ni Bersamin si Alba na wag nang magbitiw, pero idinahilan anya ng SRA chief ang lumalalang kondisyon ng kanyang kalusugan. Samantala, sa ibang balita, binati ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles ang mga awardees para sa kanilang huwarang pagganap sa serbisyo na nagbibigay daan sa matagumpay na pagpapatupad ng mga mahalagang programa sa nutrisyon. Dumalo si Nograles sa National Nutrition Council sa paggawad ng mga outstanding local government units at local nutrition focal points sa 2022 National Nutrition Awarding Ceremony. Kinilala ni Nograles ang mga naging ambag ng mga Nutrition Action Officers, Nutrition Program Coordinators, Barangay Nutrition Scholars, Nutrition Workers at volunteers na nagsilbing mga line of defense laban sa sakit at infection. Sila din ang nagsisilbing mahalagang link sa mga komunidad sa pagiging health provider. Ipinahayag din ni Nograles ang sentimiento ng mga manggagawa sa nutrisyon. Dahil dito, umapela si Nograles sa mga mambabatas na panahon na para i-institutionalize ang lahat ng local government unit ang items para sa mga nutrition workers. Si Chairperson Nograles ang namumuno noon sa Interagency Task Force on Zero Hunger na sa kanyang panunungkulan bilang isang cabinet secretary ay nagpahayag din ng pasasalamat sa mga pamilya ng mga nutrition officer, barangay nutrition scholars at iba pa sa walang sawang suporta at motivation na nagbibigay daan sa mga manggagawa ng gobyerno na gawing epektibo ang kanilang mga trabaho. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, magpapadala ng isang team ng mga eksperto at 11 million pesos talaga ng kagamitan ang South Korea upang tumulong po sa paglilinis ng Mindoro oil spill na dulot ng lumubog na oil tanker noong nakarang buwan. Ayon po sa Korean Embassy sa Manila na 4 na tauhan mula sa Korea Coast Guard o KCG ang darating sa Maynila sa Marso 27 upang maigpit na makipagtulungan sa Philippine Coast Guard upang tugunan ang malawakang oil spill. Maghatid din ang Korea ng 20 toneladang sorbent pad at snares, 1,000 metro po ng solid flotation curtain boom at 2,000 set ng personal protective equipment, tinatawag na PPE para sa mga Coast Guards. Ang mga item na nagkakahalaga ng $210,000 o higit kumulang 11.4 million ay inasang darating naman sa Abril 5. Sinabi ng embahada na ito ang unang pagkakataon na ang South Korea ay magpapaabot ng tulong para sa pag-iwas sa marine pollution. Ang Korea raw ay patuloy na susuportahan ang pagtugon ng Pilipinas
at mga pagsisikap sa paglilinis upang mapabilis ang pagbawi ng mga apektadong bayan at kabuhayan ng kanilang mga residente at upang maiwasan itong karagdagang pinsala sa mga likas na yamang ito. Una rito, ang Korea ay ang ikatlong bansang nagpapaabot ng tulong sa Pilipinas mula nang lumubog itong oil tanker na MT Princess Empress sa bayan po ng Nauhan sa Oriental Mindoro. Samantala, kubuha muna tayo ng mga report mula sa ating mga kasamahan sa lalawigan dahil ang sinkhole sa Kalayaan Island sa Cagayan, sanhi raw ng natutunog na limestone. Ayon yan sa Mines and Geosciences Bureau. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Ipinaliwanag na makawani ng Mines and Geosciences Bureau MGB na ang sanhi ng sinkhole na lumalaki sa bayan ng Calayan, Cagayan ay dahil sa pagkatunaw ng mga limestone o lupa sa pagitan ng mga bato at hindi crack dahil sa earth movement. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Mayor Joseph Liopis ng Calayan, Cagayan na babalik ang mga kawani ng MGB Region 2 sa kanilang bayan upang magsagawa ng malawakang inspeksyon dahil maaring mayroon pang mas malaking sinkhole. Sa mga susunod na inspeksyon na makawani ng MGB ay ipapasuri nila ang mga lugar na tinaguriang fault line sa kanilang bayan. Samantala, inayag pa ni Mayor Lopez na naramdaman nila sa kanilang bayan ang 5.7 magnitude na lindol. Agad niyang ipinatawag ang kanyang MDRMO at tinawagan ng mga punong barangay na nasa fault line matapos ang malakas na pagyanig. Batay sa mga naunang impormasyon ay wala namang naitalang pinsala ng lindol sa kanilang lugar. Ang pinakamataas nilang gusali ay ang 3 palapag nilang munisipyo habang karamihan ng mga bahay sa kanilang bayan ay mga bunggalo. Kasi ay talagang hindi, sabihin ng mga taga-Cebu, hindi kami talaga makakaiwas dahil nasa fault line kami. Ito yung sabi nila yung tectonic, ano? Ito yung pagdalaw ng earth crust, hindi ito volcanic, ano? So, ang Calayan talagang hagit yan mula Japan, dadaan ng dulo ng Taiwan, at saka sa eastern portion ng Calayan hanggang sa barangay Galupiri. Ano? Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito muna po, good news. Tatanggap itong mga gurong tutulong sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ng 4,000 po na dagdag sa kanilang honoraria ayon yan sa Commission on Elections. Sinabi ng Commission on Elections na ang mga poll worker ay nakatakdang tumanggap ng mga sumusunod na kapailalim sa withholding tax po. 10,000 mula sa dating 6,000 pesos itong chairperson, sa 9,000 pesos naman mula sa dating 5,000 itong mga electoral board members, 8,000 mula sa dating 4,000 itong mga support personnel. Sinabi po ng poll body na isinusulong din ito ang karagdagang 2,000 across the board pay para sa mga mag-overtime po sa serbisyo. Iginit ng Commission on Elections na malaki itong ipon nito mula sa 8.4 billion pesos na pondo po or budget para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon naman kay Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia, pinag-aaralan pa nila kung maaari na ilabas ng mas maaga po ang honoraria ng mga guro kasunod na rin ng apela ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Dagdag pa ni Garcia na kailangan pa nilang makakuha ng approval mula sa Commission on Audit o COA. Una nang binago ang schedule ng filing period ng Certificates of Candidacy at tiniyak naman ng komisyon na hindi makakaapekto sa mga proseso para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, isang ex-convict sa lalawigan ng Iloilo natagpo ang patay na nakagapos at may busal sa bibig. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang salarin sa pagpaslang sa isang ex-convict na natagpuan sa isang taniman sa barangay Lino Bayan, Tigbawan, Iloilo.
Ang biktima ay si Alan Sanchez, 58 anyos, may address na Zone 5, Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City at Barangay 8, Tigbawan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Rolando Oranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nito na may duct tape sa bibig, nakagapos ang mga kamay at may sugat sa ulo at balikat ang biktima ng matagpuan. May nakita rin na iligal na droga sa mga gamit nito. Ayon kay Aranio, nakulong na si Sanchez sa Bureau of Jail Management and Penology Iloilo District Jail Facility sa Barangay Nangapototan at sa Iloilo City District Jail Male Dormitory sa Ungkaharo, Iloilo City dahil sa kasong theft matapos maugnay sa pagnanakaw sa mga mall sa lungsod ng Iloilo. Nakasulat naman sa damit nito ang Para sa Bayan Toto de Silos Ungka BJMP Monte Drug Group. Mayroon namang certain Toto de Silos na nakakulong sa District Jail sa Ungkaharo, ngunit patuloy pa na inaalam ang kaugnayan nito sa biktima. Nagbigay na ng instruction yung provincial director natin, si Police Colonel Palomo, at si Police natin dyan sa Tigbawan Municipal Police Station, na paigtingin palalo yung investigation para makuha yung tunay na identity at the same time background at ang family ng biktima natin, dahil hanggang sa ngayon wala pang nag-claim na family sa biktima natin na si Alan Sanchez. Si Police Major Orlando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 24 na minuto. Makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, grupo ng mga guro sa Bacolod umaasang tutuparin ng Commission on Elections ang anunsyong tataasan ang kanilang honoraria sa darating na eleksyon. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Bacolod. Welcome development para sa presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation ang anunsyo ng Commission on Elections na makakatanggap ng mas mataas na honoraria ang mga gurong magsisilbi sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. Kahapon din anunsyo ni COMELEC Chair George Garcia na ang mga election board chairpersons, members at support staffers sa October 30 elections ang makakatanggap ng 10,000 pesos, 9,000 pesos at 8,000 pesos. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Richard Dilangre, malugod nilang tinatanggap ang pagdagdag ng kanilang honoraria, lalo na sa ngayon na may krisis at mataas ang inflation. Umaasa si Langre na ito ay tutuparin ng COMELEC dahil noong nakaraang eleksyon, binalita rin ang increase ng allowance ng Board of Election Tellers, ngunit parang nirepackage lamang nila ito upang lumabas na mataas. Aniya, isasama rin ang Constitutional Convention ngayong taon kaya mas dadami pa ang kanilang trabaho. Inaalala rin ng mga guro ang mga akusasyon at pagharas sa kanila kapag hindi natuwa ang mga supporters sa resulta. Ayon sa kanya, malaking oras at emosyon ang ibibigay ng mga teachers sa eleksyon kaya nararapat lamang ang increase sa kanilang honoraria. Narito ang pahayag ni Richard Dilangre, presidente ng Bacolod City Public School Teachers Federation. So malugod po nating tinatanggap at ikinagagalak ang pahayag ng ating COMELEC na magdaragdag ng honoraria sa ating mga teachers dahil ito ay makakatulong sa kanila lalo na sa ngayon sa panahon na may krisis tayo at mataas ang inflation natin sa ating bansa po. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bastahin muna natin itong supply ng bangus para pa rin sa paggunita ng Bangus Festival 2023 doon po sa lalawigan ng Pangasinan. May report ang Bombo Radio Dagupan. Tiniyak ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na magiging sapat ang supply ng bangus sa lungsod ng Dagupan bago sumapit ang Bangus Festival sa kabila ng naitatalang mababang supply nito sa mga pamilihan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa naturang alkalde, sinabi nito kulang anya ang supply ng bangus sa lungsod, ngunit pagtitiyak niya na walang dapat ipag-alala ang mga consumers o mga nais bumili ng bangus ngayong panahon.
Anya na kanilang sisiguraduhin na magiging sapat ang supply ng isdang bangus sa lungsod bago sumapit ang naturang pagdiriwang. Ayon sa ilang mga fish vendors sa lungsod, hindi lamang kasi galing sa lungsod ng Dagupan ang bangus na ibinibenta sa mga wet markets, kundi galing na din sa mga karating na lugar, maging sa Bulacan na mas mababa ang presyo kumpara sa mga nakukuha sa lungsod. Magugunitang bahagyang naapektuhan ang presyo ng isdang bangus sa Magsaysay Fish Market sa lungsod ng Dagupan dahil umano sa mababa ang supply nito na dumarating sa mga pamilihan. Maliban nito ay nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Dagupan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR at sa National Economic and Development Authority upang palakasin palalo ang produksyon ng isdang bangus sa Dagupan. Well, alam naman natin na parati namang kulang ang supply ng ating bangus. Kaya nga ang pinag-aralan namin with BIFAR ngayon at galing din sa atin ang NEDA, si ASEC sa national, napag-usapan ho namin yung increase of production. Increase of production in a sense na hindi mag-polluted ang ating tubig, hindi ho magkaroon ng fish kill. So, sa atin, sa totoo lang, gusto natin mag-increase ang production ng bangus. Pero yung sinasabi mong kulang, talagang kulang talaga. Pero for the festival, hindi tayo makukulangan. Meron naman. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Muling nagsagawa ng panibagong nuclear under attack drone testing ngayong linggo ang bansang North Korea. Kasabay ito ng pagdating ng United States amphibious assault ship sa South Korea para sa gaganaping joint drills ng Amerika at South Korea. Sa isang pahayag kinumpirma ng State News Agency ng North Korea kung saan isiniwalat ito na nagpaputok na ang nasabing bansa ng cruise missiles habang nagsagawa ng weapon test at firing drills sa lugar. Sa ulat, sinasabing nag-cruise ang North Korean drone sa ilalim ng tubig ng nasa mahigit 59 na oras at pinasabog ito sa ilalim ng tubig sa silangang baybay ng nasabing bansa. Ang drone system na ito ay layuning gumawa ng sneak attack sa katubigan ng kaaway at sirain ng naval striker groups at major operational ports sa lugar. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa The Undisputed number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Oy, ang pag-asa bala sa aton sinikaron yung mga kabombo, Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kunang pag-asa nagpagwa sa ila siniyang advisory or press statement. May kantanan sa pagpreparar sa sining warm and dry season. Sa aton sining mga kabombote matapos nga waina ang north-east monsoon kag umpisa na kuno sang dry season ang pinakuling obserbasyon diri sang DOST pag-asa stations nga nagapakita ang gradual nga pagsaka sang temperatura sa pila ka mga bahin sang pungsod kag nagapabaskog ini sa North Pacific high sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Ang numbers sang dry and warm days sa palibot sang pungsod magapadayon sa pagsaka. May mga isolated thunderstorms nga mabatsyagan kita partikularmente sa hapon kag sa gabi. Ang public and all concerned government agency ang gina-advise nga mag-take precautionary measures to minimize ang heat stress. Tandaan nyo sa aton mga kabombo, heat stress, heat stroke, amuning mga masami naton iyang dapat likawan during sang warm and dry season.
Sa aton sini nga mga kabombo, lakip na sina diri ang palinton sang pag-asa nga dapat nga magkonsumo gid sang nagakigo nga number of glasses of water sa tagsa sini kadlaw para iya nga malikawan ang anuman nga health risk associated sa climate condition. Ang pag-asa magapadayon rin sa pagmonitor sa climate situation sa nga pungsod. Sa aton man sining iya nga mga kabombo, gani magatutok diri from time to time sa Bombo Radyo Iloilo, no, nga sa pag-deliver man ang paghatag man sa aton sining mga kopter mga bombo reporters sa nga latest karon nga may kantanan man sa aton sining iya nga panahon. Oras na ton sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nagkaligad sa takna sini iya nga alas 12. Sa palabuton sini nga masunod nga simana, good news ini, makayuhom-yuhom mga ton sini mga kapdanan o kunaton sini mga kauturan nga mga motorista kay man may ginalauman kita karon nga oil price rollback. Now, oil price rollback projected 1 peso and 30 centavos kada litro para iya sa diesel, samtang sa gasolina 1 peso naman ang projected sini iyang price adjustment sa tagsa ka litro sa gasolina. So rollback kita, rollback ang lauman naton by next week sa aton sini karon nga mga kabombo. Di medyo makayuhom-yuhoman kita sini nagikan sa mga nagliligad sini nga semana nakabatsyag man kita sa rollback man sa presyo sa produktong petrolyo. Tani magpropadayon nga kada semana may rollback, no? Para nga ti makahagan-hagan man ang balakuon sa mga motorista kag subong man sa aton sini mga kabombo nga tagsa sini kadlaw ang nagagamit sa produktong petrolyo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 36 minutos na kaligad sa takna sini nga last 12. Sa linya naton karon sa Simatinyon si Sir Mario Nilios. Istoryahan naton may kantanan diri karon banwa sa sining pag-finalize man sang local public transport route plan sang probinsya iya sang Iloilo. Sir Mario, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo na isod to maayong hapon. Ay, mayong hapon may ngudto Bombo Cham kag sa imong mga tagpalamati sa siningaw to mayong hapon gid. Sang sinigin lamang nga simana nagligad gamay adlaw ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas ang approve nga enhanced local public transport route plan sa syudad iya sang Iloilo. We do understand nga dapat mag-synchronize man ini sa LPTRP sa probinsya sa Iloilo. Ano karon ang latest naman iya sa bahin sa probinsya sa Iloilo when it comes sa local public transport route plan ninyo, Mr. Mario Nilio, sir? Okay, na-submit na naman naton upod sa city government ang iya sang probinsya sang Iloilo. Pero ang nagwa lang approve amo yang city government nga route plan kag ang isang probinsya may mga comments nga dugang ang DOTR sa provincial transport route plan. So gin address na nato ng mga comments kahapon nag-submitting kita sa DOTR kag present sa ila ang mga reply naton sa mga comment nila kay daw mga mga data updating kag mga correction sa mga kuano. So, ang isa gid ka issue nga gin-raise sang DOTR, so mo nang nakita namon nga rason nga wala nila anay gurogin aprobahan ng province because gusto nila nga paagi sa ila sila ang mapatawag ang paagi sa LTFRB pangkuan sang syudad kag sang probinsya ang first town nga mga ruta, no? So kay ang first town niya wala diri niya sa nasulod sa transport route plan sang province, hindi ina sa syudad. So gusto nila nga i-synchronize namon pangkuan namon siguro ang i-resolve namon kung ano gid ang final nga ruta sang first town kag ang pila ang i-designate namon nga number of fleet o kung modernized jeepney sa kada ruta, no? So amo na ang gina-recommend sang DOTR pagi sa LTFRB. So mapatawag sila sa amon kag sa syudad kag amo ina ang pangkuan namon, no? Kay amo na siguro nga wala nila anay ginaprobahan ang probinsya because gusto nila nga may in agreement ang syudad kag ang probinsya sa mga ruta sa first town. So once and for all siguro Sir Mario tong madugay na kag malawig na naton nga ginaproblema
in terms iya sang pag-synchronize ang mga ruta man sa bahin sang First Town jeepneys sa pananglitan base kon amo na ning makahatag sa solusyon Sir Mario. Oo, no, kay nabatian man naton ang pronouncement sang city government nga i-allow nila ang First Town magsulod, but basically ang detalye siguro amo ini siya sa amon pag-meeting, no. Kag siguro para in once and for all, kung mag-agree kami, i-aprobahan na nila ang amon nga provincial transport route plan. So amo nang nakita naton nga rason nga wala nila anay ginaprobahan ng probinsya tungod nga gusto nila nga ipungkuan gid anay sang syudad kag sang probinsya ang First Town nga ruta. Okay, last time ang problema si Sir Mario is the overlapping sang ruta kung makasulod ang First Town na jeepneys. Nasolusyonan na bala ini when it comes to overlapping? Maayo bumutsam kagin raise mo na siya, no. Amo gid na ang isyu nga i-resolve nato, no. Kay kung tanaw naton ang example abi naton First Town, no, halin sa Oton, halin sa Pabia, halin sa San Miguel. Okay. Pag abot sa syudad nga dalaton, may ruta yang syudad na nagabiyahe, no. So meaning amo na ginatawag nga overlapping. So ang point na dira nila man is that ang mga pasahero nga i-cater sang probinsya, ang mga pasahero nga naghalin sa First Town. So that's why nga actually may computation kami sina kung pila ang i-designate lang namon nga number of fleet kada ruta. No, based on the demand and supply nga projections nga na obra namon, no. But of course, ang reality on the ground kay may mga ruta na ang sa syudad. So amo na ang i-discuss namon nga hindi mag-compete ang ruta sang First Town sa ruta sang syudad sa ilang under sa ilang city transport route plan. Kag may initial man kaming agreement nga mabutang sila sang designated stop, no, sang mga First Town. Oo, so amo na ang amo pa na siguro ang agrihan namo, no, kay of course may mga existing ruta na yang syudad nga maagyan man sang ruta sang First Town, so nga dapat hindi mag-compete, no, kay siyempre other than access sa mga pasahero, ang i-consider man naton ang financial viability sang mga kooperatiba nga ni kay wala naton nga loan ini nila sa bangko, no, pa sa gobyerno. Kag Sir Mario, ipamangkot ko na lang in terms ng overlapping kiti may mga template ang DOTR sa LPTRP nga no overlapping. So ano plastada ang First Town jeepneys pwede ba lang maka-pick up sang pasahero from city, Sir Mario? So agrihan na namo, no. Amo na guro ang amo na gusto sang clarify gid man sang syudad kag sang ano, no, sang DOTR. So amo na siguro hindi naton pag-preempt ang decision, but of course ina nga mga bagay istoryahan na namon, no, sang syudad kag sang LTFRB. May schedule na kita for this meeting, Sir Mario? Wala. In fact, gina-prompt namon, no, nga kung gusto namon tani kung mapatawag sila dayon kay ang instruction ni Governor, as soon as ma-finalize ini, masubmit namon, si Gov mismo ang ma-follow up para nga mapirmahan na ni kag ma-aprobahan na ang transport route plan sang probinsya sang Iloilo. Okay, kag once and for all tay masolbar ta na kag matublukan ta na ining malawig-lawig na nga daw nangin problema man naton in terms siya sang rutahay, Sir Mario. Yes, correct. That's correct. Okay, Sir Mario, thank you so much for your time kag sa mga impormasyon nga gin-share diri sa Bombo Radio maayong hapon. So, thank you man kag maayong hapon sa imo. Deriwavit si Mr. Mario Nilios, ang Provincial Planning and Development Office Head sang probinsya sang Iloilo. So, italana pa ang pagsinapol from the city government, mga representatives sa technical working group nila sa Imaswid sa bahin karon iya sang provincial government agon iyang i-synchronize ang local public transport route plan sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Isa sa mga consideration nga nakita diri naton amo ining overlapping kay kun madumduman ninyo sadto
sa aton sini nga mga kabombo. Mismo si Mr. Jack Kunlo naghambal nga ang overlapping ang pinakadako sini nga problema kay naka-template iya kuno sa local public transport route plan sandig man sa public utility modernization or public utility vehicle modernization program sa nga DOTR nga dapat wala sang overlapping or waay sang labangay sa ruta. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. But this time bangod man iya sa kapikulyar sa nga sitwasyon naton diri sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo, amo na sinigurong ginanami nila nga may mga consideration nga baton ang Department of Transportation, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagpanugot sa pagsulod iya sa First Town Jeepneys. Pero plansaho na lang iniya kay from the looks of it ang city government, ang aton sining alkalde kag ang chairman sang Committee on Transportation diri sa syudad sa Iloilo naghambal na nga pahanugutan nga makasulod ang mga First Town Jeepney diri iya sa syudad. Kung ano pagid ang mga plansahon na talana sini nga plansahon sa pagsinapol aton man sini nga pagatutukan agod nga gilayon aton mapahibalo sa mga riding public kay labing importante nimo para nga matapos na ang posible magtuga pa sang hindi naman pag-insindyanay karon tunga sa probinsya kag syudad sa Iloilo sa mga First Town na jeepneys katulad sa tong natabo iya sa pag-implementar sa hilaw nga local public transport route plan. Sa aton sin makabumbong akon sa diin madamo ang naapektuhan kag nagasufrer sa huol sa ila siniya nga pag-travel, pagbiyahe pasulod diri iya sa syudad sa Iloilo sa public utility vehicle. 46 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining pagpanumbalik ka banway check man naton si Bombo Angel Tan. Iya sining follow up report may kantana naman niya sa pedestrian lane. Dira sa may diversion road. Sa aton sining mga kabombo kay kung madumduman ninyo gintalakay naton ining nasambitan karon iya nga topiko sadtong nakaligad nga semana. May kantanan karon sa plano nga pagdugang sang pedestrian lane kay may nanotisyaran nga ang iban sini nga mga kabombo naton ang wala nagatabok sa eksakto sini iya nga lugar. I made mention gani sa Bumbuanay sa udto last time nga slingkuti. Gin-providean na kamo gani dira iya sang overpass, may elevator pa. Sa unhan to may gin-provide man to ang private company ining SM nga overpass man para iya nga didto magtabok. But sa gihapon may pipila ka mga kabombo naton nga nagatabok iya sa highway. Nagatabok sila sa highway, it's because nga may aras ang pedestrian lane. So muning nalantaw nato nakita man naton banwa nga do kasalikawot din kay mo kita highway nga may pedestrian lane man. Inibla? So nakakuha man sang atensyon ni City Councilor Rudolph Ganson, kag iya sining plano or nagaplano ini siya nga i-revisit ining ordinansa may kantanan sa pedestrian lane dira iya sa bahin karon sang distrito sa Mandurriao, particularmente sa diversion road. Lakip na sina diri banwa ang sadto nangin isa man sa mga problema sa aton sini mga motorista ining mga U-turn slots. Ang mga U-turn slots. Kung sa diinti, may U-turn slot para iya nga maakomodar ang isa ka establishmento komersyal, so on and so forth. So, plano karon nga balikan ni Councilor Rudolph Ganson kag lantawon kung anong mga videos posibles sa aton siniya nga mga kabombo. Iplastar naton dugang inidriman sa aton sini nga pagpangalagan lakip na diri banwa istoryahan man naton karon ining mga punong barangay sa drug cleared barangay Blao naga problema sila karon. Kay ginahimo iya nga place of transaction sa mga drugistang ila sini nga lugar. Ti siguro isa man iya sa pangapamaagi or strategiya sining mga drugista para nga hindi masyado gid iya ma-monitor ang ila sining illegal transaction kay ti sino man maguna-una nga gin-declare na daas drug cleared ang ina nga barangay. Pero iya may baligyan ay gali isang illegal nga droga drug yapon. Kag kun lang taon mo hindi man
pumuluyo sa isa ka barangay nga drug cleared, hindi man mga pumuluyo dirang nagatransaksyon sa illegal drugs. Katol karon ulo sa pila ka mga barangay kapitan. Anyway, balik-balikan naton ini sa aton paray nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bomboanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Plasuala de Iloilo Billboard of Activities, March 19 to 25, 2023. Sa ini nga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plasuala de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sang isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plasuala de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plasuala de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plasuala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuala Dos. Leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin Time in punto launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hoy sa aton sini nga mga kabombo ang aton sini nga barangayan buwas gadlaw dira sa may cover gym sang Rizal La Paz. Sa mga kabombo naton atensyon kamo dira ha. May mga raffle kag may mga games kita dira. Sa aton sini nga mga kabombo istorya naton inasil madugay sa aton man sini panay nga pagpangalagad diri karon sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ako sa din 8.5 million pesos diri ang total prizes nationwide sa Pabuena Mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo kag sang Bombo Radio kag Star FM. Magdaog sang libo-libo sini nga papremyo adlaw-adlaw. Halin Lunes tugtog Biyernes kag bantayan kada Sabado aton sini nga barangayan sa din magapaligayang kita sang draw mismo sa barangay nga aton sini napilian. Tama kapos lamang magpasakop, magbakalang sa mga sponsor products kag tipunon ang proof of purchase. Isulod sa puting nga sobre sa required sini nga proof of purchase aton sini makabombo kag sagwa sang sobre ang sobre puti, diba? Puti nga sobre, long size puti nga sobre. Sa aton sini nga mga kabombo sa guwasang sobre sulat ang pangalan, address, signature, contact number, name of proof of purchase, week number 2 kita. Promo title kang i-care of sa Bombo Radyo Iloilo Sky City Tower Mapa Street, Iloilo City. Ihulog inyo sinima entry sa malapit nga designated drop box centers sa inyong lugar ukon mismo sa istasyon sa Bombo Radyo kon Star FM. Sa aton sini iyang nga mga kabombo sa barangayan, buwas sini nga adlaw kada Sabado sa barangay draw naton may napulo kita ka winner, no? May 8 ka winner sang tag 1,000 ka pesos kag 2 ka winner sang tag 500 pesos sa cash para sa video ke challenge. I-check naton bala si Bombo Peter Jan Bayas ka direktamente karon sa may area sang Rizal La Paz sa ila sini nga cover gym. Ako sa dinti dito kita mapatigayon sang barangayan. Now barangay draw para sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nag-standby karon si Bombo PJB. I-check naton ang iya sining linya direktamente sa may Barangay Rizal sa distrito sang La Paz. PJB, master sa report, please come in. Sa subong Bombo Camp, no, diri kita nag-report live sa may area diri sa distrito sa La Paz. Angot diri sa magpatigayon naton sa barangay draw sa Buena Salvo para sa boss adlaw para sa ibalo sa mga aton nga mga pumuyo kag kaiping nga mga barangayan. So ari kami diri buhat para patigayon diri sa draw, no, kamagalingaw diri sa aton nga mga pumuyo ang aton drop box diri Bombo Camp diri sa may outpost diri sa area sa Rizal La Paz, diri sa subong iya nga mga silihon kag invite naton ang tanan nga mag-amat-amat na diri palapit ang mga pumuluyo naton nga magahulog diri sa ila sinitagsa ka mga entry, no? So ang dapat ang mga pro purchase naton
Bioderm, germicidal soap, Germicidal soap. Bioderm germicidal soap. kag ang orokan, amo na dapat ipiprahan diri sa mga pumuluyo naton. Kag recent time ti ang Selters 1, soy sauce, no? Kag ang salt, bauti iba niya dati ng labag diri kag rapid tagisi sa init ti haring adlaw. Kag kalakip diri sa chlority kupon ang dapat makapasakop diri ang karabanan naton nga mga pumuluyo diri sa subok iyang mga tinuon. So puro barangay diri si Kapitan Tik Narandan diri iya sa subong kag ari diri si Kagawad Ungon man. So naga bisag plo ka mas ni si Kagawad puro naga pang libot-libot na diri bubutsam sa mga pumuluyo naton diri sa pila ka masuna retran isa zone 1 zone 2 kag area diri sa zone 3. Ang mga kaisi nga makabarangay nga invite pa naton pambutsam ang diri sa may barangay Rizal Apos or baraban ang pagtabok mo sa Taytay Rizal Apos ang malapit nga Puloy Andre o kung mga barangay ang barangay Rizal Apos at invite pa naton to mga kalasulugan to bla nga mapanguluyo naton o tisan sayo gini ulan sa papremyo linibo ni igapanagtag naton diri buwas nga daw dapat taga-preparar man diri ang mapanguluyo ta sa nila sila ng mga damo, singer, di mo po, Sam? Aba? Sa area Calapas? Aba? Oo. Ang paborito, I love will see you through it. Agoy. Request ka lang eh. My love will see you through. Oo. Sampol be? Sampol be, Master? So much love will kill you. Request si Kagawad, tukon man. Oo. There is po. Why tada sampol? Sampol be? Sang my love will see you through? Boss na lang ba tayo? Tagang dahil sa area sa Barangay Laguna, lapit pa rin sa Lapas Public Market. Ang dahil sa likod na porsyon, MacArthur na yung pubutan, ang area dahil sa para siguro kung sa mapumuluyo naton, dahil iya sa subong ng mga tron. So taksa ka mga entry nyo, isunod nyo sa puti, kikya sobreya, butangan nyo sa pangalan, tapos ang inyong edad, address, ang proof of purchase na dapat ibutang nyo dira, ay pangalanan nyo, kada permahan, diri, kagi address diri sa Biraman ng Salbo, ng Bombo Radio at Star FM, tapos sa Sky City Tower, Map Street, Iloilo City, kung masulat sa kabalasan Peter mo, doon mo muna, diri sa karon, diri kay gamay na bala kaga, bisan daw, okay lang, bisan gamay na nahamban, bisan uti. Pagpangangda di Kagawad Ungon sa mga kabumbo naton dira. Si Kagawad Ungon. Amo ni nga ungon niya nga sobra pa sa dago magtuslop. Kagawad pa tubang sa no. Pagpangangda lang preparado na probuhat adlaw kaya pa makanta buhat. Pwede pa. So para sa igulungog sa tanan tito daw last time para Kagawad no. Last term na. So, may plano mo to Hawaii. So, pagagdala sa tanan ng mga pumuluyo na to, buwas, saga pa. Dako kinyo, kunti Kagawad Ungon. May pati Kagawad Ungon, pumusap to, hatag pa diri sa ano naton, Timoteo, Kagawad Timoteo Ungon. Okay. So iba no, ito para na entry mo ra na. So gapi para na iba diri. Hulog na dira, was-was na sila hulog sa ila sini may entry sa. Tapos isulat ni sa lungsay sobre ang style ngalan, edad, address, contact number, firma, tapos ang week. Kung ano nga week dapat week number 2. Week number 2. Tapos sa proof of purchase kung Bioderm, IT ma'am, ari do para daw hindi magsibuhon ang imong ano ni. So ang urukan naton sa verse 1 sort ag authority coupon. Okay, sige. Ako lang na ba? Ay tugyan na sa ako ng proof of purchase, Master? Ako na bala. So para sa tulong sa tanan liwas na naton nga tatak diri pumutam. Diri sa may area sang Barangay Rizal, may distrito sang Lapas, outpost
nag-ikirit sa game, so labing post-ring nga matultulan sa papumuruyo naton, nakagtama di komportable kay pagtabok po kartada sa diri ka outpost so hulog lang di ari duha ka magrakpak naton diri sa karon pumusam. So Alright. so kita diri sa area sa cover game sa nga barangay Rizal sa distrito sa Lapas. So pumusam sa patuloy nga report. Master, dali lang yun. Bantayan sa aton sini mga kabombo kay na trace up sang Bombo News Team kung sa diin ining patyo nga lugar nga kung sa diin may nag-exhibition nga isa ka babae kag isa ka lalaki. Isa ka babae kag isa ka lalaki. Oo. Grabe, may part 1, part 2. Ano ko part 1 na pumusam? Oo. May part 2. Sa mainit kapag padalausal ko, ang nakita ko, ang part 1, ay nakita kaya ko part 2. Ang part 3. Halin sa Ang part 3 nakita mo na? Ang part 3, kumong dali na lang ko makita. Sa salakyan ko, no? Salakyan, ha? So, bilik dyan, sige, pasa ko, nakita mo. Perte. Sige, balik-balikan ta na, Master. Pero parang karon batayan diri sa akong sa inatangga sa balik. So, liwat, direct na diri sa area, kamarang diri sa Lapas, direct na diri sa Tanong Outpost area, para sa pagpiligayon na itong buwas kadlaw sa Binawanaw Salbo, sa barangay. So, di ka naman sa Bombo PJD, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Peter Jan Bayeska sa imo siniyang balita direktamente dira sa may Rizal, Lapas. Ang aton sining drop box center or ang aton sining drop boxes na hamtang dira sa may outpost sa barangay Rizal, Lapas. So hindi ka mo magtalang kag mahapos pangitaon. Ano ang gamito namon bombotsam nga mga proof of purchase? Aryo, Surf Laundry Powder. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bago na, singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X on polyester. Sa ton sini makabombo kung gusto mo nga all day long, mahumot iya ang imo sini nga bayo. Now, gamay lang nga butang sininimo sa nga Surf Laundry Powder, mabukal na, madamo na ang imo sini nga malabhan. Magamit sa paglabas ang Surf Laundry Powder. Ang gamito nimo as proof of purchase, isa ka empty sachet, bisan ano lang nga size o kon variant. No, sa ton sini nga mga kabombo, 1 empty sachet of any size and variant. Orokan maayos ang buhay mo. Magamit kita magpanglaba dati, orokan nga balde, orokan nga kabo, orokan sini iyang labador, mabakod sini nga plasticware. Sa pagbakal sang Orokan products, may makita kamo nga sticker o kun kupon nga nagaangkon sang tanan sini nga pangalan sang Bombo promo title. Isa naman ina ka proof of purchase. Sunod na to niya nga proof of purchase, Bioderm Germicidal Soap. Bioderm Germicidal Soap. Habon nga hamot kon mas common pa ba lang ang ginatawag sa aton. Bioderm Germicidal Soap, gamit niya ginagamit sa pagpaligo. Pag hugas ang imo sining guya, agod nga mangin hamis-hamis. Bioderm Germicidal Soap, ang sabon na Bio There sa germ protection with cooling sensation. Basta Bioderm, Bio There for you. Yan mo ni subo nga mainit to, makapanghilamos ka ni isang Bioderm Germicidal Soap with cooling sensation. Nagabugnaw man ang imo sining paminsaron. Isa ka empty box o kung sachet sang anuman nga size and variant sang Bioderm Germicidal Soap. Silver Swan Soy Sauce, walang labis, walang kulang sa linamnam. 1 empty stand-up pouch or paper label, at least 3/4 sang Silver Swan Soy Sauce pwede gid ini mangin proof of purchase. Amo niyang nagakumplito iya sa tagsa sini kasulod-anon. Kag sang una ya Bombo Umel, ginapangita kung ginaya ang ang itlog balang linaga. Itlog nga linaga tapos damo-damo nga kanon. Idunot-dunoton mong itlog nga linaga tapos bubuan mo sang lapta-laptahon mo ang Silver Swan Soy Sauce sa imo sini nga kanon. Sus Maria kagusip gaingaw mo. Puerte, amo lang na yan sa una, solve na ko. Kag daw halos kada simana ginapangita ko mo sila nga pagkaon. Ti bangod gali sa Silver Swan nagapananam pagid sang saboro.
May timam antibacterial dishwashing liquid, dishwashing soap ini para sa hugasing linis bago one paper o kun sticker label or empty pouch in any size and variant isa naka-proof of purchase. May timam antibacterial dishwashing liquid, makasigurado kita nga way iya sang bakterya nga nabilin dira sa aton siniya nga mga kitchen utensils. Katulad sang pinggan, yahong, kutsara, tinidor, luwag, no? Mga kalan naton dira. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House, isa ka entry or isa ka kupon, isa na ka proof of purchase sa pagbakal nimo sang alahas, pagprenda sang item, maka 100 pesos ka, 1 coupon na ina sa aton sin makabombo. Ganyan pang ginaulat mo. Magbakal na sa mga produkto para makatipon sa madamo nga proof of purchase, maghimo ka maghulog sang sinako nga entries kag mag-angkon sang chance nga magdaog sang dalagko nga premyo kag pasi ikaw na ang mangin masunod nga milyonaryo sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwado nga mga balita kag impormasyon, pag-revisit sa traffic ordinance dira sa may distrito sang Mandurriao, tuyo karon ni City Councilor Rodolph Ganson kag istoryahan taman diri banwa natumod sa Bombo News Team kon diin ini nga lugar diri sa Iloilo ining patio nga kun sa diin may ara sang part 1 kag part 2 nga may isa ka babaye, isa ka lalaki, no? Ginhimo nila yang lugar nga kun sa diin upas. Diretsoon ta lang bumila. Sa patio sila sa patio sila nagira mundial. Sus Maria kagusip po. Kalagon nga nini sila sa mga ginpang lubong dira. Natumod na to ng lugar kung sa diin ini nga patio diri sa Iloilo. Balik-balikan nato nining madalag ko nga mga impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bumbuhan ay sa unto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdumangon. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa takna sa Alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Natukiban sang Bombo News Team ining lugar nga kon sa diin ginhimo sini nga plastaran sang isa ka
lalaki kag babayi nga lunsay nagasulob sang uniforme pang eskwela. Sa kundi nining eskwelahan ginatumod pagkaroon sa Bombo News Team, pero ang lugar na zeroin na naton. May part 1 kag part 2. Kag lunsay ini tanan yara sa sulod sang isa iya ka patyo. Sa mga kabumbo naton, I do believe may tagsa-tagsa na kamo dira ka kopya sining nasambit karon niyang nagalapta nga sex sa video sang isa ka lalaki kag isa iya ka babaye. Pero hindi kita magtutok sa sex video, bro. Tutok kita sa lugar kay ang lugar later on natukiban sa Bombo News Team nga diri malanggali sa Iloilo. Si Bombo Peter John Bayasca may follow-up report. PJB Master sa report na please kami. Bong, Bubot-Champ, no? Pigay na diri mapadulungan kag ma-check na diri ining natumod iya nga patio. Diri particular sa malapit pala ini diri Bubot-Champ sa may Iloilo. Daw una nga banwa, halika sa Iloilo, tapos una nga banwa ang mabutan nimo kag sa ikadua. Pro liter tala naton diri mention. Content particular nga lugar ni siya ang ining 6 video nagalinapta diri Bubot-Champ. Ang ining area ko tarawon nimo diri may pulungkuan ni siya sa kilid, tapos may isa diri kanitso sa may sa may left side, no, sa portion sa pulungkuan. Pagkatapos sa likod sila may pula ini siya nga atop na daw usually pro open na siya. Kag daw medyo mataas siya ang ining area kung tanong naton sang aton sinaton diri yama tukiban do pila man diri Bubot-Champ sa area ang gin check naton antes naton diri matugod ining lugar din kumparata bala ang gina post nga 6 video ni siya diri sa may una nga area kag diri nato nakitaan bala mo isa ka ditso ni may bulak-bulak pa rin Bubot-Champ dara sa butang daw nagkalalaya na bala. Tapos may mga korona nga ara natungtong iya sa nitso. Tapos sa kilid sini sa pulungkuan nga dira ini nagposisyon ang naghimo sini sa iskandalo nga sa sulod sa patio may ara pa naragway sang daw bag-o na lubong bala Bubot-Champ. May naragway sang tigula ka may edad kadaw kasubong bala bisan dira siya nagaperform sining pulungkuan. So makita mo inang lugar nang sa kilid di bala tunto na nga daw ga galapit talan diri sa bulak ya sa babaw. So naragway ni siya. Wala naton yung focus ni. Tapos ini malaba na plungkuan na diri nagposisyon. Arab lao. Amo na dira na dali. Ikaw nagapungko? Oo. Ikaw nagapungko, oh. Oo, pila tuwa ko ni kumpara mo dira bla. May si Bombo Dante nagpa-picture man, oh. Oo. So mo nang area. So diri na ini master pamatod nga natultulan kag ginpadulungan kag napiho sang Bombo News Team. Oo, napiho sang Bombo News Team ining area. Kay kun base sa ginapang post dira kag tanawon sa haluson tanan. So amo gid wala ta pa panahot suhot ko kay na dito sa tanan para Bubot-Champ. Kag sikyar naton diri ang ining natumod iya nga lugar. So diri sa una nga pagplastar diri na posisyon ng babaye nakaputi ini siya sang uniforme si babaw. Pagkatapos siya naka-blue ini siya sang palda. Diri Bubot-Champ. Tapos sa ining lalaki daw at tsura yabla daw may istro pa. Kaya daw nakabarong ni siya. Nga ining dinasuksok niya. Kada dira sila nag-posisyon. Diri sa sining malagba nga bangko nga nagirapamtang diri sa kilid sang litso nga nibala kan tulo nga isa na nakabangko pero malaba siya. Ang panapton sang lalaki do off-white nga pulo barong, no, do uniforme sang do maestro. Do hindi man maestro ni do uniforme sang taga drop blouse piyak da. Oo, natugod ba no? Do mo amugin. Wow. Do mo amugin do. Amugin. Tapos ang ambot lang kung tayo do kung himutaran mo sa Bubot-Champ, so medyo may edad-edad na gani kung kumpara mo sa babae, bala? Pero kung hindi ko magdala, dira sa mga... Blandi buhok yan eh, blandi buhok ya. Oo, blandi buhok niya, tapos do aloy-aloy, paglawason niya. Tapos sa babae iya,
daw ga pakita lang isa ka estudyante ka daw to pag-mention. Do kasubo nga. Eh. Do kasubo nga may gina-portray sila, master. Oo. Amo na siya. Asa na dito sila yan pinus ang anay. Pinus ang anay, gen? Datong pulong anay. Ang pulongkuan eh. Diri bubutang. So, amo na subong para sa klarahan sang tanan. Diri ini sa una nga part 1 nga padulungan naton. Oho. Part 1. Part 1 niya. Part 1 ni master. Oh. Ang area nga niko pagsulod mo dira sa may patio, kundi do may ano na siya do may entrance sa Bladra nga do may rorotunda iya si babaw. Pagkatapos ang pagsulod mo dira sa daw entrance sang patio, may ara dira sa sentro nga daw ka serbi nga chapel. Ang area gipadulungan naton guro pagbuluban ta pakanto dito sa iya sa pasulod pakanto dito sa likod. Daw ara sa mga 25 metros ang lakton mo, pakanto dito sa may punta, pagdara na nagahilira ang pader, tapos maliko ka pakanto sa Banas-Panas pasulod. Pagda dito pagid, kaya hindi ka makadirikta dito, pagliko mo patuo, do may dalan sa sentro, kung magliso ka patuo, kadira na da, guro 1, 2, 3, 4 ka mahilira sa mga patyo ka pansyon, dala ka sinampaw, kadiri na pamtang ang ining kanitso nga dra ini nag-perform kag nag-conduct ka ano tawag ni daw gakadula ko sa pagpastar ko mo pagpungko ko daw matyan ko daw nagparang ligbos ang barahibo ko daw di ko maintindihan daw may naguyop na ano tawag ni mabugnaw nga hangin sa akon sa pagpadulong ko dira sa sinang area kadira iya kapubusam. So positive tanan based sa pag-check na tondre sa mga ginapang post ka sa tanti ang wa sa nabi. So ara tapos ang babae nagapungko siya sa ning plungkuan. Kagang bag niya na daw medyo may tank kaga itombla daw puro do napsak na siya. To lavender gani pananawan ko niyo. Oo, gan butang ni sa tiyak si babaw sang mitso kabag posisyon kabag tulok puro nakamaso sang tank. Tapos ang lalaki iya ara to sa may kada patubang man. Dire nga daw uyat pala sa iya sining fronte nga pantalon niya blang daw anak siya magkakas sang iya sining paha labubusan. Amo ning nakita naton. Pero mas brutal pag diri sa piyak. Okay, ini part 1. Ini part 1 ni. Ang part 2 sa diin, master. Sa part 2 dito sa piyak. Oy, yara pa gen. Sunod mo naman sa sentro sang patio. Diri naman siya sa left side, kaya pala mo right side ang part 1 nga una nila naging tira na nag-perform. Sa part 2 naman, diri naman sila daw nagpili sila sa lugar nga daw may atok pala ni Bobotan, tapos may puti, pero ang background nila sa likod may cross pa. Ay sus, Maria Kagusip. Tapos ang bimo ka nung ginhimo sa babae una, nagtungtong ni siya sa may babaw ka nitso, sa duwa ka nitso, ka paray bla. Tapos may cross sa likod. Pagkatapos una nakaposisyon babae, daw gibutang na sa tiyak kaditso ni mga gamit niya. Ang natapos daw habyog pa rin si il niya. Kubutang. Daw habyog sa babaw kaditso, kata talikod siya mo. Napungko siya sa bilisbisan sa nitso. Tapos guro nagulat-ulat kita gitro tayman naton. Dan Daw ara sa mga masorminos, mga 10 segundos, dito kami nagpalapit na. The same ang gihapon nga lalaki ang forma niya. Kaputi iya sa pulo, kada pantalon iya sa daw duag itom ang pantalon niya. So, dire bumutan video na gid niya ang posisyon. Tapos ang natabo pagpanaog daw halukan niyang unang babae sa pungko sa ditso. Pagkatapos paghalok niya nanaog ang babae, dito na dayon nga may mga pasakaili anay sila ginimo. Kumbaga, ano bala bubutang? Ang unang pagpatigayon sa pag-perform dito. Tusik-tusik anay Tusik-tusik. Foreplay kumbaga, dumus na? Foreplay. Pagkadugay-dugay, nagluhod, pagkanto pa idalom ang babae. Ay sus, Maria Kagusip. Dito may ginuna sa ginimo. Sa lalaki. Aryo, ang gina-describe ka gina ni Bumbo PCB, iniya sa part 2 na. Part 2 na ini sa ton sila magkabumbo. Pakita naton ang lugar sang part 2 nan.
Amo na siya. Oh. So may duha pa ka anghel ibubutan sa babaw kadito. Mm. Nga daw ga tindog bla, daw kerubin bla ne. Aha. Tapos sa may sentro na yon may cross nga daw uman sa kahoy. Hindi rin na pinagpungko ang babae sa nagpatalikod sa bala, sa daw cross nga ne. Nagahabyog-habyog sa tiil, tapos nakahilas pa rin sa hindi man tataligid nga matiliwis ang hilas niya. Pag ito dyan, tigid nga daw pangkuluhiyob lang, resultos niya. Lain naman ning uniform, master, ang iya siningagin sulob. But silingon sining kung ako yung maglantaw, ako lang niya personal, hindi niya hindi ni estudyante, kundi surusok-sok lang ni kapang estudyante, master, or posible man nga lain naman niya nga uniforme. Lain naman nga set sa uniforme ni. Oo, ti mo na, ganun sabak kani ang iya nga guro ang sapiak ni nga daw bitang tungtong nga gamit dito yan ni lalaki. Ambot ko ba si bala nagtalikod ng lalaki, basi nagatrasyonal nga resissidad bala o kasi nag-anuanay, nagpatubig to sa tilid ka nitso to. Tantara pungko ng babae, sa ibabaw iya sa nitso, kamaguluhabyog sa tiil niya. Tapos may sabak sa nga folder na bala bubutang na pula. Amo na, after sa pag-sabak kini, pagpalapit siya sa lalaki, nagdudulog ang lalaki sa tubang niya. Sa sentro sa dito, ang dito kag palapitan niya, kag daw ginhalukan niyang babae, bala? Sa dito bubutang. Pagkatapos sa paghalok niya, nagpanaog ang babae, takas ang lalaki, niya ginpausos sa iyang pantalon, ang maginigo ang babae siya nga nagapaluhod. Bubutang. So pagkaligad, so daw pila to ka mga pila ka minutos to, sa pagbulubanta. Grabe nga linis tubo birada ba minutos ked? Oo, tapos minutos eh. Pagkatapos nagposisyon naman sila sa kilid, may pulungkuan naman bumutan, dito ka pumungko ng babae. Lakas na dito na at sa sulihin naman, liniso yun naman. Agoy. Bumutan, taguyat kaya nagpatalikon siya, samtang ang lalaki ara sa likod. Grabe mo. Pagkatapos amo na to dayon, tapos ang nakaposisyon posisyon sa babae nga gatuwad direct tahon kan lang. So daw dito gin focus siya pa ang kinatawo sa babae. Diri bubutang at talikod. Adi mo kun anong pagkatapos ito daw nakabalik sa parapton niya. Nag-focus pag sa sitsura puro nakamatch. Nagtinagalig pa siya. Alam mo ba kung ano sinabi ng babae? Anong sinabi niya? Uuwi na ako, baka hinahanap ako sa amin. Uuwi ako, baka hinahanap ako sa amin. San banda yung sa inyo? Punta kami dyan? Oo. Tama nang sinabi niya. Narinig ko sa sex video, bubutang. Narinig mo. Narinig ko. So, amo na subong ang sistema nga nag-viral subong. Bubutang ibilang sa diri sa viral sa bumbuha kay siyempre kita niya nakapagtultol ko dito lugar mo. May isa pagkikita ka na siplatan? Kung paano nato na siruin pagid nga sa Iloilo? Wala mo may isa pagid ni ka part master. Ara pagid sila sa salakyan. Galing kaysa pag video nila nakuhaan sa sulod sa salakyan naglabay. May bus nga naglabay. Bala mo kung anong ngalan sang bus? Anong ngalan sang bus? CBL. Dito pagin kang nas siruin, diri lang ni sa Iloilo. Ara pagin do. Grabe nga mga matasang aton sini nga mga technical kaupdana naton diri. Kag grabe man ang kontribusyon ni Bumbo Amay, grabe sipat mataya. Basta sa mga muamo ni. Amay pa. Si Amay pa. Muni subong ang mga sitwasyon sa ginapalantaw naton, pagkari lang nag-viral ni sa Bumbo, kag basis sa pagpanalawsaw ta, para ang aton rin yung tension, bubutang, kag pag-istoryanan na itong kaina, para daw hindi na maliwat pala, imaginon mo timo, ang pagsulog sa patio, kaina, ang nabatsagan ko, kasay sa doga parang linggos, ang balahibo ko, pag daw natugnawan ko, guro kakalitay, guro to matanan niya kakalang sa patio to bubutang para pala huway nga nalapot ato ni ang ato nga tension diri para nga mapaumpat ta bala nga himuan nila diya sa ano nga mga klase ka iskandalo dira misputik dira pa sa sulod sang patio kung ano man to oras kung kita maglantaw may posibilidad nga dati adlaw ni
Adlaw gini master kiti masanag paw. Oo. Ang sa may salakyan area bubot sa natubod, dosugwa ko tatyo ni. May posibilidad man master? Dira sa gwa ka patyo, kay balan mo pagsampot mo na sa patyo kag natumod daton. So may dako ka kasya bala nga gapa siya. Maharon-haron. Kasi ano katanto kainit, pumutam, so hindi ka makabatyag, kay bagod nga ara kasi galom. Dira ka daw, kung ako magnalisar daw, ara ka daw ga backdrop pa bala sa ang tagapungko sa may prunchet na yon. Ang rider daw sa Manibila, ang babae at naka-uniforme may gapo sa puti bla, naka-blue ang palda. So mo nang posisyonan ay dira sa base sa pag-usisa ka papanalaw sa unaton, diri sa karon. So confirm no, base sa pag-check ta ang karan din posting nila kag ang area na ipadulungan naton sa part 1 nga dito nga una dito sa may kilid na yung sulod-sulod sa tuong side pasulod to ang sa diri sa may left side yung pasulod pa din nga medyo pagko nga dito ang posisyonan nila nga may turkuha sa kilid puputam amo ng part 2 ang sa part 3 amo na to sa salakyan which is na kung tanaw na Pero mapati kag sa hindi may part 4 kag part 5 paged. Duas tala sa part 3 ano si saan ko to. Base ang part 4 dito na sa ila, pumunta. Do ang pertahan dako. Tapos do ang palibot do mga ang dingding do mga kahoy do ang paglantaw gani do opisina o kun may posibilidad iskwilahan man o ano nga sistema. Opisina? Kasi opisyal niya. Ipadalman ta na dugang master? Oo. Tiyan mo ng sitwasyon kay Goroty ang napamilyar man sa kalabanan dira, so nakadipindi si mo bukutsam, it's up to you kung i-mention ng lugar kag dipindi man diri sa akon. It's up to me and it's up to you. Oh, pero sa diin man nga lugar, master raw? Diin nga lugar raw? Banwa ni sa probinsya sa Iloilo? Ano ang una nga banwa? Hindi sa una nga banwa, kung alin ka diri sa Iloilo. Kundi sa ikaduwa nga banwa, pupunta kung alin ka diri sa Iloilo. Halin ko sa Iloilo. Halin ko sa Iloilo, diin ko maagi. Kung diri ako maagi sa likod, ang naakon lang yung akon nga direksyon. Kung diri ko sa likod ko maagi, di mapaliganis ko. Ikaduwa, sunod nga banwa sa liganis, ano gani? Saraga? Saraga? Oh. Kita ka din siya, Mayaw? Saraga Kailan lang sa Saraga to? Inaya kung sa likod ko maagi. Kung sa kilid ko na kondristo o ko dampi maagi, mapadulong ko first town, pabiya. Ikaduwa nga banwa, Santa Barbara. Ikatatlo, Kabatuan. Una. Why na naya ka tatlo? Ay, hindi na magkatatlo. Okay. Kung diri naman ko sa nawala ko nga bahin, maliko-liko, kung di ba, first town, Uton. Ikaduwa nga banwa, Tigbawan. Sakto, Uton, Tigbawan, no? Uton, Tigbawan. Tapos sa Uton, Tigbawan. Sakto. Tisa diin ko magi, sa likod ko, sa wala kung sto. Basta sa ikaduwa lang nga banwa. Bubutang, kay way naman mo, kung dito ka ng mga party, tatlo man lang mo. Tantang, unang banwa, San Miguel. After sang San Miguel, Alimudgan. Okay, diri sa Mandurriao area. Bot silingon ta. Either sa Saraga, sa Pabiya, hindi, sa Santa Barbara, buhinan ta na kay ikat na minsun, kung sa kadwa, para din maglibog la. So, tatlo lang kang banwa, din pilion ta. Ang Santa Barbara. Ang Saraga. Alimudjan. Kagang Saraga. Saraga. Na lang din, sa tatlo. Di na abi di man. Basta puputan pa na init biglang ulo ko padulong ko na sa una gid nga lugar kay nabudayan ko. Una nga lugar. Ko na lugar nga nabudayan ko puputan. Sa diin? May lugar ko ginagyan una. Kasi ko magsampot sa una nga banwada. So, ko. Nga man. Determine nga kalit ko. Kay traffic? Traffic. Hindi na ka traffic house, pabiya mo lang.
Ti sunod nga Kay kagalit ko, tapos magkanto ko to kung hapon. So, kita ko sa balaba na bubusam na tapos ko na, katinta ko may tatak nga ngalan nga IBC. Hambal gani isang kilala ko ni hambal ni ni Julio kag ni Lucas niya magluwas siya sa heat stroke ang likawan ta pag-agi kuno dra sa miyong flyover kay mainit ang ulo bisan handong. Diyan mo na ko santa. Kaya dira lang na area, tag malapit dira. Tungod dira ko sa mga kabumbota. Tanan naton nga mga viewers nga nagapanglakaat subong. Bubutang. May ga-text na riyo! Silinya, malibot-libot pa ka mga duwa sa Santa Barbara lang na kay naglabay na CBL. Master? Tapos na. Tapos na buksing. Bumutan. At sa kamuli, kita sa mga pataya na nagataraway nga mga kabumbo na tundra. Kaya recent time, kabay din yung masulit nga mahimo nila ni para sa kapahuwayan iyasang kalang. Bumutam kaya nagapahuway na dira sa natubod naton iya nga lugar sa karon. Nangyayson mo na. So dira na natubod naton nga lugar bumutam. Tikabay pa may mga lihok dira nga pagabuhaton ang mga opisyales sang nasambit sini nga banwa kay daw kasubong iya karon nga na-feature ang ila sini nga banwa sa malain nga pamaagi. No? Dira ti gintampalas ang nagapahuway sini iya nga mga minatay, ginubrahan sa nga kalaswaan, kabastusan, no? Tapos tigin palapta pa Bumbo PJB kag ining pagpalapta sandig gani iya sa aton sini nga pagdala sini dalata nga maka-raise ang awareness, no? Nga mabalaan kung sa diin ini nga lugar kag makulang atensyon sa mga opisyalis dira nga maghimo sa nagakigo nga lihok agod nga indi na masulit ang kasubong sini nga hitabo. PJB, Bumbo PJB, Master. Sa mo nang pinakalitas kada mga lihok pa dira nga paghimuon ang simbahan aton ang Coraparuco dira mo sa information ta diri nga latest nga kumakalabot sa atensyon nila ni kag matumod kumasi ni San Rikim ni naghimo nga duwangan ni bumutan. So amo nang hulato ra to nga mga reaction sa maratongdan nga mga opisyal sa diri umalan diri iya sa simbahan katoliko naton kag mismo sa maratongdan nga mga opisyal diri mismo sa natubod atong banwa ang banwa iya sa Santa Barbara bumutan. All right. Bumutan? Go ahead. Wal saliwat bumutan mamadulong naton nga report para sa pagpangalagad sa Bumbuanay Sogto ni galaman sa Bumbo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Peter Jan Bayeska. Ang purpose naton nga gintalakay naton kay gindala naton iya sa kanginan ang nasambitan sining nagalapta nga sex video hindi kay i-promote ang nasambitan sining imoralidad, kundi gindala naton ini sa kanginan agod nga i-call naton ang atensyon sang aton sini iya nga mga opisyales, particularmente sa nasambit sini nga banwa. Nga kon may mga nagakaigo sini iya nga mga tao nga in charge, dira abi karon sa pagbantay sang nasambit sining sementeryo, way kun tani natabo ang mga kasubong sini iya nga hitabo, kabastusan sa aton sini nga mga kabumbo, pag disrespeto sa mga nagpalahuway, no? Kag hindi naton mahangpan kung ano ang nagadalagan sa paminsaron sining duwa ka mga individual samtang nga nagahimo sang kasubong siniya nga buluhaton. Kaya kung sa diinti, kung ang mga kasubong sini nga buluhaton ginahimo niya sa pribado sini nga lugar, kag ang nagahimo lamang sini ang mag-asawa, naglabot niya sa punto nga ginhimo nila sa pampubliko nga lugar, sa patio, kay ti gambal sila nga why ni sa may makakita to sa patio, kay tanan nga tawo nga ara didto patay.
Oh. Ti nagasulob pa sang uniforme. Sa nasiling na gani naton. Duha man lang kabagay, estudyante ginman adto. Sang isa iya ka bulutuan abisa na sambit man nga lugar, or may posibilidad nga naga-roleplay lamang ini sila. Nga luyag sini nila pagwaon nga ti estudyante, nagpakigilawas sa amo sini, of which send sang wrong message sa mga pamatanon man karon sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang man nga kahuyanan ti sa pamilya sining mga yara sa nasambit sini karon video, at the same time sa bisan gingamit lang nila iyang nga mga panapton or uniforme sang eskwelahan, makatuga man ini sang kahuyanan. Grabe na gid subong ang panahon. Kay daw halos tanan mga adventurero kag adventurira na. Kanugon lamang banwa kay ang ila sini nga pagka-adventurero kag pagka-adventurira gingamit nila sa mga walay pulos nga buluhaton. Nga kung tani kung gingamit nila abi sa may mga kapuslanan man siniya kunti damo pa kung tani magpasalamat sila. No? Tib damo man sini sa nagahambal nga base i-upload nila sa amo sini iyang porn site kag ibaligya nila, makwartahan nila, makompensate sila mo sina. Kag ini nga mga tawo mga kumbaga pati mga exhibitionist or mambal naton may ara iya sang uko nagahimo na gid sang mga pornographic videos. O galing kiti tampalas man ini karon kay ang lugar nga ginpili nila ya sa patio. Kag ang patio ti natumod sa Bombo News team nga dira gali sa banwa sang Saraga, Iloilo. Titingwaan taman nga malabot diri ang pipila ka mga opisyal sang Santa Barbara, no? Tingwaan taman iya nga malabot diri ang mga opisyal sang nasambit sini nga banwa kung anong plano sini karon nila kag pagkaulamid iya sang public cemetery sang banwa sa kalaswaan kag kabastusan nga sahi isang video karon nga nagalapta sa internet. 51 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na Bombohan ay Saudto aton pa sini nga talakayon pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Sa mga panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan.
Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabuok nga naga-trigger sa allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa ka kilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. No? Sa aton sining mga kabombo, damo ang nagahambal nga mangayo sang kopya sa sining tawagan ni sa sining sex video. Ang kopya sinibanwati for news purposes lamang, no? Ang kopya nga ginauyatan naton, ang pag-identify naton ginlantaw sang Bombo News team ang nasambit sining sex video para nga ma-identify kung sa diin sini iyang lugar, why to yagin identify or why to yagin lantaw para nga ti makita mo dira kung anong nagakalinabo sa aton sining mga kabumbo. Pero siyempre sa paggalantaw kag pagpanilag nimo sa nagaklinabo sa palibot, hindi man malipod kag manigar nga makita mo gid kung ano ang nagakalinabo. Pero more on sa pag-identify kita iya sang lugar. Kagway kita nagapromote sang pornografiya diri sa aton sining mga kabumbo. Ang aton lang sining pag tsikyar sining nasambitan karon iya nga mga video, no? Sa pag-identify kag pagtumod iya sa mga lugar kung sa diin nila ginhimo ining nasambit karon iyang immoralidad, no? Sa aton sining mga kabombo. Kag kung sino man ang may mga ideya sa kung kilala nila ining lalaki kag babaye, ti siguro sarang gid nga ipakigangot ini sa mga opisyales man
sa nasambit sini nga Banwa or even diri sa Bombo Radio para nga mahatagan man naton sa nagakigo sini karon nga igtalupangon. Biyernes na subong sa aton sini nga mga kabombo, buwas barangay draw kita sa may area sang Rizal, La Paz. Kita dira hulog na kamo sang entries ninyo kay ang drop box center naton ara dira sa ila sini iyang nga tanod outpost sa barangay draw. May napulo ka winner, 8 ang magabaton sang 1,000 pesos. Now, kag duha ang magabaton sang tag 500 pesos kada isa. Sa aton sini iya nga barangay draw. May video kit challenge kita dito. May mga raffle draw kita dito nga himuon. Gani kita dito, buwas. Sa mga kabombo naman naton iya nga luyag magpasakop sa daily draw. Tubtob las 12 sa udto, buwas sarang pakamuya makahulog sa inyo sini nga mga entries diri sa istasyon sang Bombo Radio para naman inaiya sa daily draw naton kag sa special draw naton iya sa Silver Swan Soy Sauce. Kung barangayan ang imo sini iya nga intrahan, dito ikaw hulog sang imo sini iya nga entries sa barangay naman ukon sa may tanod outpost sang barangay Rizal, La Paz. So kita dito buwas kag padayon na kamo sa pagtutok diri sa Bombo Radio kay magalawag na naman within the day sang another winner sang aton sini iya nga daily draw. Gani bantayan gid para pagkabati nimo sa imo pangalan. Paglawag nga amo sining winner, amo sining pangalan, address kag ang proof of purchase, gilayon mo ini nga makuha ang premyo nga nagahulat diri sa imo, 500 pesos nga cash plus transistor radio nga wala naka-fix dial, wala iyagin lansang, wala iyagin kapon sa arimen sa agong sa aksyon o kung super radio. Now, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, may LED light, may flashlight. Kung manulo ka damang, pwede mo man gamiton. Kung manulo ka sang isda, pwede mo man gamiton. Kay masanag ining suga niya. Kag, kung daily draw winner ikaw, sa paglawag sa imo sini nga pangalan, kag pag-claim mo diri sang premyo, may dala ikaw nga fixed dial radio, may dala ikaw nga fixed dial radio, but silingon, isa lang kay istasyon ng kwaya, sa agong abi, sa aksyon o kung sa super radio, dala diri, kay kung ipresentar mo ina, diri sa istasyon sang Bombo Radio, kag aton sini mapatod nga naka-fixed dial gid man sa isa ka istasyonan, automatic dugangan 500 pesos cash ang imo sini nga premyo. Ini sa mga daily draw winners sa aton sini nga mga kabombo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sa isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa duha ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang inita. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin nag-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ng mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kun magtipon sang flammable substance o kun chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kun sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kag ilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone.
emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agod mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na. Sa inyo mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. A lot better, no? Atong nga tingog. It's the weather. But anyway, why sa makauntat sa aton nga pag-inop na night this afternoon para nga mag-enjoy sa aton nga mga istorya sa nga hapon. Hello lang sa mga OFWs na namian gid ako kay sa labat na sila sa akon nga invitation sa ila nga mag pabatsyag naman kung ano na ang nagkakalatabol sa ilang life, sa mga istorya nila sa kabuhi, kag nagaamat-amat na sila padala sa ilang mga stories. I'd also like to thank Dalaginding, ang aton nga mga interviewee tomorrow, ang aton nga winner last week, for the number nga imong ginbilin diri sa station. Thank you very much, Gid. And so, everyone joining us sa sining nga hapon, thank you very much, Gid. This is Tita Regine, and padayon na naton in just a little while ang istorya diring wala nato natapos kahapon. Story of the student mom of Lambunaw and many other interesting stories ang ating i-share sa inyo. And sa sining nga hapon, umpisahan ta nga nga palatuntunan by turning over to you si Bombo Chari with our winner Pampabuenas. May maga-claim sa nga prize sa ating nga promo Buena Mano Salvo Year 17. Bombo Chari, take it away. Mayong hapon sa aton nga mga kabombo, Tita Regine, maayong hapon gid. Pagauntaton anay naton sang makadali ang aton sini nga kahapon lamang program kay may winner kita diri lang mismo sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Bombo Radio kaga Star FM kaga Yes, Bombo Chari. Awarding na! Ito ang Silver Swan winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Mayong hapon sa aton nga mga kabombo, Tita Regine, maayong hapon. Ang sa aton nga mga kabombo, utdon anay naton sang makadali ang aton sini nga kahapon lamang program kay may winner kita diri lamang mismo sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Star FM kaga Bombo Radio. So ang aton sini nga pag-awardan amo ang aton sini nga special winner sa aton sini nga proof of purchase gid niya nga Silver Swan soy sauce. So ang aton sini nga winner amo si Ma'am Mitchell Sabando sang Barangay Santo Niño, Banwasang San Miguel, Iloilo. Ma'am, maayong hapon, kumusta no ato na batyagan kay nagdaog kita diri sa nga special prize nga 500 pesos halin sa aton sini nga Silver Swan soy sauce. Mayong hapon man sa tanan kag mga kabombo. Nalipay gid ako kahapon kay tungod ako gid kabati ka paglawag ni Tita Reg nga ako nakadaog sa special prize sa Silver Swan soy sauce. Ma'am, ang imo proof of purchase Silver Swan soy sauce. Ano gid ang masami nga ginaluto nimo gamit ang Silver Swan soy sauce? Ay abaw. Na sampat gid sa kakabataan kay gusto nila gid nga kay mas masabor gid kung may Silver Swan soy sauce ang dinaha nga pinamarhan kag adobo nga manok. So yun ginanda. Pinakabilog kabataan ta, ma'am? Bali duwa, isa ka grade 7 kag babae kag grade 4 lalaki. So ikaw gid galuto ni sang balon nila nga sudan sa eskwelahan. Ako gid naga-prepare. Kag ginagamitan mo gid pirmi sang Silver Swan soy sauce naton. Oo, ginagamitan ko gid sang Silver Swan.
Kay amo na ila nasawaan nga ano. Sige, Ari, ginauyatan ko na ang imo sini 500 pesos nga cash prize humalin sa aton nga Silver Swan Soy Sauce. Ari, isipon naton. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Salamat sa sponsor Silver Swan Soy Sauce kag sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ano nga aton mahambal? Gusto mo agdahon man ang mga taga Santo Niño, Banwasang San Miguel nga magpasakop man sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 17 promo? Sa tanan nga nagapamati ka sa promo sang Bombo, subong, sabi naman no Salvo, Year 17 promo, nagaagdagid ako nga mag-intra kapin pa sa mga taga Barangay Santo Niño, San Miguel nga mag-join man base sa sunod ka muna magabutan kag may ara nga nagahulat nga dako nga premyo. Basta Sa mag-intra, oo, tiyaga lang. Kapangamuyo. Basta Radyo. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Madamo gid nga salamat mga kabombo. Nabatian naton sa liwat si Ma'am Mitchell Sabando sang Barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo, ang aton sini nga special prize winner sa Silver Swan Soy Sauce. So ano pa ginahulat sang aton dira nga mga kabombo nga nagapamati no, mag-intra naman sa aton sini nga promo sa Buena Mano Salvo Year 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Madamo gid nga salamat sa Bombo. And again, thank you very much, Bombo Cha. And of course, congratulations sa ato nga very happy winner. Ma'am, next time nga mag-drop ko sa imong mga entries diri, lakip mo na ang imong istorya ha, kaysa kahapon lamang gid gali na lawagan ang imong ngalan. So congratulations. And so we're back diri sa kahapon lamang program, mga kabombo, ari naman ang aton nga ang bahanon para sa inyo tanan. While you're making your stories dira, pwede gid nga ma-email ina dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. From the Bombo Music Festival, here's Charles Kevintan. 2 para sa inyo. Good afternoon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Perfect peace. Come back and make me complete.
Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life To matahong nga bahanon para sa inyo, mga kabombo. And this time, padayon na naton ang wala nato natapos ang sulat ni student mom sang Lambunaw who had been sharing with us mga beautiful inspirations, ka-wide reader siguro sa sini kay student mom. And there's this one great book nga iyang nabasahan, The Ultimate Gift from Jim Stowell, kung sa diin amo ining iyang ginapang share diri sa aton kay gina-apply niya gid according sa iyang everyday life ang ining mga ultimate gifts like the gift of time, the beauty of doing things now, hindi na padugayon, no? Kung ano man ang imo nga gina-dream, kinahanglan i-try mo gid, no, nga ma-materialize ang ina nga imo nga dream. Like sa iya, bisan nga married na siya with 5 children, ginag-dream siya nga mangin maestra siya kag makatudlo siya sa ulihi. So even if may 5 ka mga kabataan, kag iyang husband naga masteral man amo nga time, pero gin-push niya gid nga matigayon ang iyang dream. So nag-study gid siya. Kag nakatapos siya, and look at her now. Ambal niya, pensioner. Tapos very satisfied kag very happy nga ti nalabot niya ang iyang luyag nga lubuton sa iyang kabuhi, no matter ano ka budlay sang sitwasyon. And so let's continue. Another gift according sa iya is the gift of giving. Tita Regine, the only way you can truly get more out of life for yourself is give part of yourself away. Kanami, no? Kung mahal mo ang isa ka tao, you will give all your love and affection to him or to her. May saying kita, it is better to give than to receive. Meaning, when you are the giver, nagapati ikaw, nga ikaw is happier than the one nga imo nga ginatagaan sang something. It is well to give when asked, but it is better to give unasked. Mo ginahambal, no, nga ultimate nga pagiging generous. Di mo na kinahanglan nga hulaton nga may mangayo sa imo kundi kusa ka na nga nagahatag. Through understanding, and he who helps early helps twice. You may give gifts without caring, but you can't care without giving. Nami, no? So we love those people who give with humility or who accept with ease. The miracle is this: the more we share, the more we have. Money giving is a good criterion, a person's mental health. Criterion gid man eh. Generous people are rarely mentally ill people. And the greatest pleasure I know is to do a good action by stealth and have it found by accident. So if you can't feed 100 people, then feed just one. Correct. Umpisa sa isa ka tawo. From what we get, we can make a living. What we give, however, makes a life. The only things we ever keep are what we give away, and the fragrance always stays in the hand that give the rose. From Reader's Digest book, Quotable Quotes. So, Tita Regine, dumduman ko, sang high school pa ako sa Manila, may isa katigulang lalaki nga always nagapakalimos sa may paradahan sang jeep nga amon nga ginasakayan kung mag-uli kami sa hapon. Maniwang siya, kagdaw gutom ang hitsura. Sad to,
40 sentimos ang ako nga balon kada adlaw. 10 centavos ang pilete. So, 20 centavos ang akon isa ka adlaw. Ang 20 sentimos, balon ko, inugbakal tinapay kung recess sa aga kag hapon. Ang 10 sentimos, ginalimos ko sa tigulang. Sadto, 5 sentimos ang bilis ng tinapay, mabusog ka na. Sa ulihi, nadumduman kong dugangan ang balon kong kanon kag sudan. Kag ang bilin, ginahatag ko sa pulubi, tapos panyaga. Upod ko ang mga miga ko magkaon sa panyaga. Gani ang mga bilin nandang pagkaon, ginatipon ko para sa pulubi. Dako gid ang pasalamat sang tigulang, kag sa linya, mabusog siya kaayo, kag may bilin pa para sa iya panyapon. Ginhimo namon ini sa mga miga ko hasta makagraduate kami. Na-miss ko gid Tita Regine ang pulubi, labi na gid ang paghatag namon sa iya sang pagkaon. Happy kami, kag feeling blessed sa ginhimo namon. Siling namon, mangita naman kami sang lain nga tawo nga sarang namon mabuligan. Subong, kung makakita ako sa nagapakalimos, gahatag ako food or money sa iya. Lain ang happiness nga mabatyagan ko kung mahimo ko ini. Gaya sa siling sang Bible, sa Ruth 2, verse 20, Blessed be he of the Lord who has not forsaken his kindness to the living and the dead. I believe, Tita Regine, that the people whose lives we touch need to experience God's love through our compassion and generosity. That's why we should ask God to make us more of opportunities to show kindness. A short verse that reflects kindness. Keep me faithful. Keep me grateful. This is my earnest plea each day. Keep me serving. Keep me showing of His love while yet I may. The gift of family. Some people are born into wonderful families. Others have to find and create them. Being a member of a family is a priceless membership nga hindi naton mabayaran. Nothing before but love. Ang pamilya is but an earlier heaven. Family faces are magic mirrors. Looking at people who belong to us, makita naton ang past, ang present, kag ang future. Makahimo kita discoveries about sa aton kaugalingon. Ang iban nga mga butang may change us, but we start and end with family. Ang mga maswerte kuno nga mga ginikanan who have fine children usually have lucky children who have fine parents. I have often thought what a melancholic world this would be kung wala sang mga kabataan. And what an inhuman world kung wala sang mga tigulang. Reader's Digest Quotable Quotes. Ang aton pamilya ang ginatawag ng smallest unit of society. Tatay, nanay, mga anak, kag pwede ding kasama ang lola, lolo, mga pakaisahan, tiyo o tiya. Para sa aton ng mga Filipinos, wala kaso masudan kita sang asin o kangkong, basta, ororupod, o silinga, iririmaw taton. Closely knit ang Filipino family. Nadumduman ko pa, Tita Regine, sa mga gagmay pa kami nga magulutod, gamay ang amon balay. Dor sardinas kami kung magtulog na. Pero happy kami, bisan sa amon na nga sitwasyon. Imol, kay gamay lang ang sweldo ni tatay. Pero ang importante, palangga namon ang isa kag isa. May respeto sa ginikanan. Nagabuligay sa tanan nga oras, kag masadya kami. Diri sa amon pamilya, kami nakatuon mga muyo, mangin honest, mapisan. Wala na hadlok sa obra, kag may respeto sa iban nga tawo. Tita Regine, tama kami kasadya sa balay, kay upod namon ang utod, nga agot ni nanay, si Chay Adring. Nagapang hairstyle siya sang buhok,
Gani, permi lang may dugang ang balo namon sa school. Mapisan siya magbulig kay nanay sa mga pagluto, panglaba, kag panghimos. Upod man namon ang agot ng day tatay nga si Choy Anoy. Upod siya ni tatay sa obra sa isa ka gasoline company. Kada tapos niya pon, ginaistoryahan kami ni Tiyoy sa mga hinarianon nga istorya. Hari kag reyna, kag mga prinsipe, kag prinsesa. Nagahumlad kami sang banig, maghinigda, kag magpamati kay Tiyoy. Kag todo sound effects, kag background music. Haba, kag mag-istorya si Tiyoy. Pati huni sa mga pispis, kag pagdalagan sa mga kabayo, ginahimo niya. Dugalan tao lang kami sine. Kung kaisa, mga kaharadlukan ang iya istorya. Inaswang, mga kamakama, tikbalang, kag multo. Sadya panabon namon habol, kung ining iya istorya, kag kung kaisa, gakatulugan kami. Samtang nagapanguribong sang habol, wala pa sadyo TV o radyo, pero sadya mangud kami. Amo na ang amon pamilya sadyo Tita Regine, pero very memorable para sa amon, kag hindi namon ini malipatan. Tita Regine, let me end this letter by this verse. Of all the earthly things God gives, here's one above all others. It is the precious, priceless gift of a loving Christian family. The virtues and values learned in a family circle can be seen on the children. Till next letter, Tita Regine, good health and God bless always. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Student Mom, as I was saying yesterday, I really appreciate ang mga ginipang share mo diri sa amon, my Delft, and then makapanundong kagid balano, and I super agree sa importance ng family. Kung i-compare nato, no, medyo quite sad ang setup subong sa nga family because like say diri sa Pilipinas, kalabanan sa mga ginikanan subong ato sa abroad. So, nagiging dysfunctional ang family, hindi ululupod. Unlike before, life was so simple. Kag, inabala, no? Ang mga bata sa mga maka-afford, magbakal sa mga libro, as in, ginautihan gid nila, no? Nga mabaklan sang libro ang mga kabataan para ma-develop ang ilang reading skills and at the same time, ang ilang passion for reading. But manami ipagidya ang sa inyong nga tiyempo, no? Kaya may storyteller ka mo sa persona sang imo nga tiyo nga it seems like kanami gid sa iya mag-istorya with matching mga sound effects sang mga animals like pispis and kabayo kag kabalugid siya, no? Bring into climax ang iyang istorya. That's why as in tutok na tutok gid kamo kag I can just imagine, no, each one of you siguro nagalagaw ang imagination kay ti kanami sa iyang mag-istorya. He would make you think and imagine kung ano ang mga nagkakalataba, especially mga hinarianon sa lingmo, ang iya ginapang istorya, tapos may ara mga tikbalang, mga kama-kama. So, do ka nani, hindi bala? You would look forward sa ina nga mga times nga siguro bago ka mo magtulog, gatiriripon ka mo, kag siya maumpisa na sa pag-istorya, kanami, no, to cap the night, and at the same time, ang ini nga mga moments da ang hindi gid bisan magkainano ang hindi gid mawasi sa inyong kaisipan, and you would always treasure ang ini nga mga moments. Well, subong it's a different setup. Almost all gadgets na, no? And I really appreciate parents nga they still no buy books para sa ilang mga kids, sa ilang mga kabataan, kay ti makakita ka dara mga pictures, tapos you can read to your kids, and at the same time, no, mabuligan mo gid develop ang ilang interest for reading. Hindi nga siling no nga tagaan ng sang gadget,
kag tapos subayan na lang ang mga kabataan kag kung ano na lang ang ilang himuon. Well, amo na ganing hambal ko because if you compare the life before and the life now, tama gid kalayo. And plus ang setup, ang dynamics ang kada pamilya naglain na gid siya, as in nag-super lain siya. But nevertheless, what is important is that we keep, in as much as possible, we keep our families intact. And at the same time, kita yung mga Filipinos, may mga extended families pa kita, no? Ang lola ta, ara sa aton, mga tiyo naton, ara sa aton, mga tiya naton. And so, we are happy nga sa aton yung mga activities, damo kita, kag we can always remember these people nga nangin kabahin sang aton nga growing up years, kag nangin kabahin sang aton gid nga life. So, I thank you, student ma'am, nga na-remember mo ini and all the things nga imo nga na-learn, nga na-apply mo gid sa imo nga everyday life, the things that you read sa mga libro, nga apply mo gid because namian ikaw, no? And you were guided. So thank you also for sharing these things with us diri sa Kahapon Lamang program. Salamat gid. Oras naton 40 minutos na makalipas ang 2:00. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid. So pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isang buhok ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuloy. At 40 minutes after 2 o'clock, next story is from Sagittarius of Oton entitled
encounter. Dearest Inday Regine. Once again, ari na naman ako sa imo programa kay nagatamyaw ako sa imo sa manayanaya nga kahaponanon nga nakasmile sa imo makakulunyag, makalilingaw nga palatuntunan sa radyo. Programa nga makahatag pagtulunan para sa imo mga dear suki kag mga listeners. Well, may isa na naman ako nga kasaysayan nga hindi ko gid malipatan kay nagapabilin sa akon panumduman. Isa ka bes, bago gid lang matapos ang isa ka mabasko nga bagyo, madamo nagalatumbang ang mga kahoy, balay, kag mga kasapatan nga inanod sang baha, kag iban padira. Pagkaaga, nagwa ako sa baybay. May nalantawan ako sa marayo sang akon mga mata. Isa ka tumpok sang kawayan nga malagba, kag nag-abot sa akon pensar. Nga languyon ang mga ini, kay kinahanglan sang amon tambi, kay wala inubakal. Nag-decide ako kuhaon sa lawod, mga 1/4 kilometer, ang layo sa baybay. Wala kahibalo akong ginikanan sa akong paghahimuon. Lusong ako sa tubig, dala ko duha ka dupa nga kawayan, serbi gabay ko sa paglangoy. Tungod kay hamros pa ako edad, 15 kag kahibalo na maglangoy, nagpasimpalad ako. Kag wala ko mapensari nga delikado ang pagabuhaton ko sa pihak sang dalag kong abalod kag sang sungon sa hangin. Ang akong ginhimo inday, kada sugata ko sang balod, dayon ko salom. Kag kun maglampuwas na, butwa kag maginhawa. Amo na permi ang ginahimo ko hasta makaabot sa mga kawayan. Kag didto, nakakapyot na ako magtimbang. Dala pa huway kag magpautaw-utaw. Mabugnaw ang dagat kag kapoy gid ginagwanta ko, basta makaabot sa pastil. Diri inday, nakabatsyag ako, nga may nagabukol sa akong batiis. Hindi ko mahangpan, nga do hindi ako makasikad, gali, kay ginbiring ako. Ini ang mabudlay, kaysa tubig ka nga nagaisahanon. Namensar ako kung anong akong himuon, kay kung magsinggit man ako tabang, wala man sang makabati, kay magahod ang balod, kag hangin. Sa mabudlay ko nga sitwasyon, sining ko Lord, hindi man ako pagpabayi. Nag-meditate ako, kag nagsanag akong pensar, tungod sa pagbasa, survival. Sa lupa man o sa tubig. So inday, ang akong ginhimo, ginhagod ko ang akong isa ka paa, kag ang dapadapa, nagahilot pa idalom para sa pagpusa sa nagabukol nga hangin. Kag diri na ako nagaisip nga siling ko, basi mapatay ako sa dagat. Pero sige lang pangamuyo ko nga hindi man pagitugot nga madula akon kabuhi. So, sa padayon ko nga hagod sa isa ko katiil kag dapadapa pa idalom, napusa ang hangin nga nagabukol. Kag diri nakapensar ako, nga hindi pation nakon nga mapatay. May mission pa ako. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga nakaluwas ako sa trahedya nga tama kadelikado. Akon hindi lang hugot ang akon pagtuo kag pagbulig man sa kaugalingon, wala na ako sa kalibutan sang mga buhi. Inday, nagabot si tatay nga ara na ako nakadungka sa baybay. Nagapahuway-huway sa kakapoy nga ako na encounter sa lawod. Kag ang pagbasol, kag akig, ako na aguman sa iya. Hambal ko kay tatay, para man tani sa pagpatapos sa aton tambi nga wala mahuman. Hambalya, mayo man tani ang imo tinutuyo, pero ang amon pagkabalaka ang importante. Ti, kung natabo ka sa lawod, kag inanod, kundi ka pangitaon, dako nga perwisyo gid sa amon. Naghipos na lang ako, kag maghambal sa iya, nga hindi na magliwat. Tay, sorry. Gintipo na lang namon ang mga kawayan para mahakot pa uli.
Sa akon pag-realize ang pagtinguha makabulig sa akon ginikanan. Mit sa patani sang akon kabuhi nga madula. Kag diri ko natun-an inday nga isipon anay sang maayo ang mga tinutuyo antes magdesisyon. Ini ang una ko nga na-encounter sa amon pagpangabuhi nga pigado pa. Padayon sa akon istorya inday, despite sang amon kapigaduhon, nakatapos man ako eskwela sa high school. Nakaobra man ka nakabulig sa akong ginikanan antes magpangasawa, kag may duha na kami nga mga anak. Nag-abot ang akong hinablos halin sa Boracay, kag giniinganyo ako nga mag-obra didto, kay maayo ang kita. Inambalan ko akon asawa, kag nagsugot man, kay pigado ang pangita diri. Nagupod ako sa akon hinablos, pagbalik niya sa Paradise Island. Ang iya obra didto, boatman sa pag-island hopping. Nagdayon ako sa iya bayaw nga si Junior, kag ang iya obra, recruiter sa Boracay, convincing tourists around the island kung ano ang gusto nila himuon. Isa ka adlaw hambal ni Junior, upod ka sa akon, kay tudloan ko ikaw pang recruit, kaya naga-interest man ako. So, sang dito na kami sa isla, nanilag anay ako, kagang silin niya, amo ini ang imo himuon, kada agi sang turista sa dalan, island hopping, ma'am, sir, kagun magdulog sila, kag mamangkot, how much? Ti, amo na ang imo pagpresyo. Hambalya, halimbawa, 600, may ara ka na ang akomodasyon, 120. Hambal ni Junior. Wow, dako gali sa isip ko. Inday gin estudyohan ko gid ang mga inisang maayo. Kay puro foreigner sa mga bisita, spoken in dollars. Kag may nahibalaan man ako jutay lang nga English, kag magamit ko man sa ila. Inday una ko nga approach, hello, hi, good morning. Di respeto muna kag maghambal. Wanna go island hopping? Kag kung magdulog sila kag mamangkot, how much? Kag gini ang akong ginahulat nga ihambal nila. Hambal ko 600 for 3 hours. And then they said, what are we going to do? Sabat ko, first, we go snorkeling in Crocodile Island. There, you can see lots of fishes with different colors. Nice coral reefs, and you can see Finding Nemo, one of the endangered species that cannot be taken. Then after, we can go to Crystal Cove, good for picture taking. And then if you want to take adventure, you can go crawling inside a tunnel. And again, we can go to Puka Beach, the place that made Boracay first known. With my explanation, everyone was so happy. So every day, wala gid ako nagaka-zero kag termi may tip. Inay one time, may na-recruit ako duha ka foreigners kag gusto nila mag-picnic. Okay, hambal ko sa ila. Just give me enough money to buy everything in the market. What do you want? Hambal ko. They said, prawn, pork for barbecue, chicken, and snapper fish for grilling. So, ginbakal ko gusto nila. Una kami naggadto sa Magic Island, kaya gusto nila mag-cliff diving. So, nagbayad anay entrance fee, kag sila naglinumpat sa diving board. Kami inday nagluto sa akong pinamakal. Pagkatapos nila diving, kag kinapoy, nagkadto sila sa amon, kag natabuan man, nga tapos na kami luto, kag nagkinaon kami, kag enjoy sila. Kay first time sila magpicnic sa isa ka isla. Kay busog, nagpahuway-huway anay kami. Pagkatapos hambal nila, we can proceed to another destination. Nanaog kami sa Magic Island, kag ako nag-una sa pump boat. Sumunod amon bisita, sumaka siya sa ibabaw, kag abaw. Inday, nakadanlog, kag nakausdanggid ang iya pang upo, kag nakaigo ang iya likod sa matig-ang nga kawayan, kag naghabok gid sang tuman. Hambal ko, sir, are you okay? Pero sabat niya, I'm badly hurt. So nagsala-sala ako kung anong himuon, kay naghabok ang iya likod. So nakapensar ako, nga madamo pa yellow sa ice box. So, ginkuha ko ato. Ginpoto sa panyo, kagintapal sa iya likod para magkupos. Sa amo atong aksidente, wala na kami magpadayon sa pag-island hopping kay gusto nga magpa-hospital sang amo nga bisita. Nagbalik naman na lang kami sa ilang resort
Kuha sa mga kinahanglanon kag magbalik sa mainland. Nag-arkila kami L300 kag diretso sa hospital. Pag-abot namon, ginexamine iya likod nga naghabok didto sa sulod. Kag kami naghulat na lang sa gwa sang hospital. Makaligad tunga sa oras, nagwa sila kang maghambal ang doktor, wala man sang kahalitan. Kaya naman all man lang sa gulpi nga pagkabunggo sa matigang nga kawayan. So nagwa kami inday, pagkatapos masettle ang balayran. Kaya nagpasalamat, kag wala sang dako nga disgrasya sa amon bisita. Antes kami magpauli, hambal sang amon bisita, mag-one bottle anay kita. Muno ko sa akon kaugalingon. No disgrasya na, mainom pa beer. So pinasugtan na lang namon, nangita kami ilimnan, kag nag-hire naman L300 van, kag magbalik pa Boracay. Samtang ara kami sa dalanon, hambal sang isa sa ila, you guys, you are such good people. You never leave us in a sad situation. You still care for us, even if you're only both men. You deserve something when we are already in our resort. So pag-abot namon dito inday, may tag 500 pesos pa kami sang ako nga upod. Ginbalibaran pa namon, pero tinagapamilit gid, ti amo na lang gikuha kag maghambaliwat. You've done a good job. We don't blame you for what happened. That is the prize for your good work. Keep it up, guys. Kag nagpauli kami nga may kalipay, kay wala man sa dako nga kahalitan sa amon bisita. Sa natabo inday, nagpasalamat man ako sa Ginoo sa problema nga amo na encounter sa pag-island hopping. Wala man kami pagpabayi, kag naserbisyohan man namon sang husto ang amon customer nga may pagkabalaka. Padayon sa akon kasaysayan, inday nagligad sa kabulan as a recruiter, nakasukpot gid man ako, kag nagpauli ako para magpahuway. Naglisensya ako kay Junior, kag intugtan man niya ako. Hambal niya, balik lang dayon, kay damo turista maabot. Isa man kasi mana ako sa amon, kag magbalik sa Boracay, kag gindala ko si tatay, para man malipay sa isla. Si nanay, gusto ko man dalon, pero hambal niya, hindi ko gid mabayaan ang simbahan. Sang dito na kami sa isla sang Boracay, nakita ni tatay kung paano ako mag-recruit. Kag one time, ginupod ko siya kay gusto maka-experience man kung ano ang tawag nga island hopping. Sa makakita na ako, ginupod ko si tatay kag ginlisensya ko sa akon bisita. Okay man sila. So ang una namon kinadtuan, ang snorkeling area. Kag didto, nag-enjoy sila sang tuman. Kay kadamo gid sang isda at that time, kaya wala sang sulog ang tubig. Pagkatapos, kadto naman kami sa Crystal Cove. So manugdungka na kami, ako ara sa unahan sang pump boat, kag si tatay ara sa likod sang operator. Siya ang nagpilak sang angkla, kag sa malain nga palad, na outbalance si tatay, kag nahulog sa pump boat. Pero ang isa niya kapaa nakasabit sa nagaulbo nga salsalon na ginaangtan sang timon kag natuhugid. OMG. Dayon puswak sang madamo nga dugo sa pump boat kag sa tubig. Pagkahulog sa tubig, maayo lang kay wala matabuan, mabaskog nga sulog kag nakalangoy pa siya pag-abot sa ibabaw sang pump boat. Sang amon pagin pasaka, ginbugkusan ko dayon sang gingisi ko nga panapton ang iya pilas kay basi maubusan sang dugo si tatay. Dayon ginpadungka ang pump boat kay ginpapanaog namon ang mga bisita kag ginhambalan. Ma'am, sir, sorry. You better stay here in this island. Many will take care of you. I will bring my father to the hospital. Hope for your kind understanding. Okay, hambal nila. Gindala namon dayon si tatay sa hospital. Nag-arkila ako tricycle. Kag pag-abot didto, namangkot sila kung anong natabo. Tingin sugid ko man ang mga detalye. Kag dayon gin-examine ang iya pilas. Ang problema kay wala ako dala nga kwarta. Tisiling ko sa upod ko, nangita anay ako. Kag nadumduman ko nga may nabilin pa ako 1,000 sa akon nga savings account. Gin-withdraw ko ato inday kag gin-close account ko na lang. Dayon balik sa hospital.
Ang pagkabalaka ko ara gid kay tatay. Kag pag-abot ko, ginabalan ko ang doktor kung ano kahimtangan ni tatay. Sabat niya, maayo lang kay wala makaigo sa tulan ang salsalon. Kag sa unod lang, kay kung sa tulan, dako nga problema. Hambal sang doktor. Kag pwede na kamo makagwa. Dako ang akong nga pagpasalamat kay hindi man grabe ang nadangta ni tatay. Kagin settle ko na lang ang balayran dayon pa uli kagin papahuway si tatay. Inday wala gid ako magunahuna nga matabo si tatay sa amon pag-highland hopping. Kag salamat na lang kay wala siya mahubsan sang dugo sa iya pagkatuhog sa salsalon. Kag ang hambal ko na lang charge to experience. Pagkaaga hambal ko kay tatay, mabalik ako sa isla diri ka na lang. Kag sang dito na ako sa Boracay, nagkita kami sa akong bisita kag namangkot. How is your father's condition? Hambal ko, he's quite okay, but the problem is the medicine for his recovery. You know, I'm only your tour guide and I have no family here. Solo flight in this business. I don't know where to go. And I, with my explanation, natandog ko ang ila tagipusoon, kag ang ila hambal sa akon, you've done a good work to your father. As a good son, you never left him in a miserable situation. So we will pay you for the rental of the boat and we will give you money for your father's recovery. Inday diri ako naka-encounter sa mga turista, luwas nga maluluyon na, may mga balatyagon pa sa isig katawo, kag nakaintindi man sa akong sitwasyon as a tour guide. I really thank God for having such generous people like them. Kasi ulihi, naibaloan ko nga sila mga misyonaryo, kag mga Christians man. Ang mission, amo ang pagbulig sa mga pigado nga nagakinahanglan. May kabalaka, pagulikid sa mga kapiot sa pagpangabuhi. There are 1 in a million, I know, who have a golden heart for the needy people. Again, I really thank God. Hasta na lang diri ang akong pagsaysay sang ako na-encounter nga mga problema. Una sa lawod sang kapalaran, na kung hindi lang himpit ang akong pagtuo kag pagbulig man sa kaugalingon, wala na ako kabuhi. Kagang ikaduha ko nga na-encounter ang pagmalasakit sa isig katawo. Bisan anuman ang kasarian nila kag ang kabalaka sa mga hitabo nga hindi mapaiway. Ang ikatatlo ko nga na-encounter ang natabo nga aksidente sa pumpboat nga ginupda ni tatay sa island hopping. Imbes masadyahan ka sakit or imbes masadyahan kasakitan ang naagom, pero wala ako gid pagpabay kay idol ko gid siya bilang amay nga naghatag sa akon sang maayo nga pamatasan. Well, this is the end of my very long letter, Inday. Kag kabay nga nalingaw ka man, kag subong man sa mga nagapalamati, kag nakahatag man leksyon nga sa bawat pagsubok at tubangon gid naton nga may kaisog kapag unsang buot kag hugot nga pagsalig sa aton Dios nga nagahatag protection sa aton pagpangabuhi. More power, more blessings, more dear suki sa kahanginan, and best regards to your family circle. Lastly, take care, and may the good Lord bless us always. Ang matinahuron, Sagittarius. And P.S. Inday, sang mag-winner ako sa imong programa, nasikat chupoy ako sa amon palibot. Kag nagdamo akong suki sa isda, kag subong manikaw. Ha? Nagdamo na gid ang mga nagapalamati sa makalilingaw and wonderful program mo nga ginapalayag sa kahanginan. So salamat gid. Well, Sagittarius, thank you also sa imong story diri, and thank you man. Why not, samtang nga nagalibot ikaw, nagalibot ka sa imong isda, why not also encourage? Kaya isiling mo, nasikatsupoy ka na, almost everybody knew nga tinakadaog ikaw diri sa KLP. So why not also encourage ang imong mga suki dira sang isda or ang mga kakilala mo da, mga kaparyentihan mo da, na sila man. Magsulat ila istorya, mag-share diri sa KLP, ano knows, pasi sila naman ang next nga sikat chupoy. Gabi mo term na sikat chupoy ikaw. So thank you so much, Gid. I know you still have many wonderful stories nga pwede gid mo ma-share pa diri sa KLP. Pero so this time, amo na imo assignment ha. More stories ang aton nga ma-receive diri sa KLP nagikan sa imo nga mga suki
sang isda ang imong ginalibudan. So halong ikaw, and thank you so much again. We enjoyed your story and the experiences nga gin-share mo diri sa amon. Salamat gid Sagittarius ang uton. Mga kabombo, we have no more time left. Wow! But I'm sure nag-enjoy ka mo sa mga stories ng inyong nabatian diri. Kadasig lang gid sa mga inoras. But anyway, panumbalikan nato ng ibang mga istorya on Monday because tomorrow mag-interview kita sa aton nga winner, si Dala Ginding sang 1st District. So again, sa mga istorya ninyo dira, please email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll be back with you again tomorrow. Salamat gid. Good afternoon and God bless.